Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi, Action Brian, no, sa aton mga listeners, mayang gabi. Hari, lakat sa aton nga chimpo, sining gabi. Lunes kita karon Mayo 4 to 2020. Ang low pressure area nga ato na mataan kaginas ang aga, ara na siya sa tunga-tunga sa Zamboanga Peninsula kag Sulo, no. Na downgrade ini siya sa isa na lang ka intertropical convergence zone o kun ITCC. Naga-apekto karon sa nabagat na nayon sang Palawan kag subongan diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. While ang ridge of high pressure area nagahilod dito sa Bugos ang naaminhan kag Central sang Luzon. Ang Palawan karon magalumon ang ilang kalangitan, may pagulan ini kag may naligwin nga pagpanagob nga tuga ini sang ITCC. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod Pilipinas may pag-uum-guum ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan nga may dala ini naligwin nga mga pagulan tuga ini sang easterlies kag localized thunderstorms. May ara nga mahinay hasta sa kasarangan nga huyop sang hangin. Magahalin sa nabagatnan, padulong sa nabagatnan na sidlangan ukon south to southwest. Naga-apekto diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Kag may halin man sa nabagatnan na sidlangan pakadto sa nasidlangan ukon southwest to southeast. Mapatyagan sa kabugusan sa nabagatnan sang Luzon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag may ara man nga sa gihapon nga mahinay hasta man sa kamay kasarangan nga huyop sang hangin
halin naman iniya sa nabagat na nasilangan pakadto sa naminhan na silangan o southeast to northeast ang naga-influensya dito sa bugos sang naminhan sang Luzon nga may makanay man hasta sa kasarangan nga kadagatan. While diri sa aton particularmente sa aton probinsya padayon nga makaagom kita sa may pagulugal o mga aton kalangitan hasta nga magalumon man ang aton kahawaan nga may idulot man naligwin nga mapagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental laki pa ng syudad sang Bacolod kag mabatyagan naton diri ang mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin nga magahalin sa nabagatnan kadto sa nabagatnan na sidlangan kon south to southeast maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabili ng sagihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 8. 56 siningaron nga gabi ang taob naton 1.3 metro ang takos sang kadalumon kag ang unas magabalos alas 3:37 karon sa kagaon sa takos nga 0.1 metro ang kanabawon kag alas 5:56 sining hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak naman siya sa alas 5:25 buwas sa aga nubo ang aton nga temperatura ara sa 26 degrees Celsius o kon ara sa 78.8 degrees Fahrenheit. Amo na kabukusan sa aton lakan tiempos ni gabi action break. Sining gulo hapon Sir Gan do mulo kusog-kusog ban ulan Sir Gan no? Bulo madlos man ha? Amo gani nagalap-talap tang aton galom eh. Pero ari na downgrade na siya sa isa ka ITCC na lang. I see. Sige. Sir Gan, salamat, Gid. Okay. Maayong gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, batyagan naton maka-aksyon ang maulanon nga panahon diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagnubo ini siya pero hindi lang gid tayo dapat magsalig because nga ining lakat sang panahon way kita iya sang ideya anytime nag-igo ini siya. So sa mga utod naton nga nagapuyo iya sa higad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Mamuhan sa mga utod naton sa mga puloyan, apisar nga inang maulanon ang panahon kung kaisa may sunog pa nga nagakaluntad rason nga hindi gid ta dapat magkumpiyansa sa aton sining sitwasyon mga kaaksyon. Action Radio Philippine Standard Time las 6:40 before kita formally mag-umpisa sa aton sa nga pagpangalagad ginaimbita kon kigamwa sa pagpangamuyo sa gihapon nagapakig-away kita sining indi makitaan nga kontra ining virus nga si COVID-19. So paagi iya sa pagpangamuyo pagpangayo tabang sa aton sining mangduduwas amo ni pinaka-sword naton para mangin babakod kita sa karon nga sitwasyon. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz,
pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43 na. Subong adlaw, yari na kita Lunes, mga ka-aksyon, Mayo 4, 2020. Dali gid lang paki-check sang ginaprito nyo ho, kanalimtan nyo tay, nay. Kita mo sunogin, makakaon ka ginakaroon sang batok nga isda. Una sa balita. Una sa aksyon. Basta gani makatutok ni siya sa action firing line, labi na nagapangamuyo, abe. Gakalipat sila, may ginaprito sila gali ho. Hingagawa. Kay karon, way na ginasabor kon puro na sunog ang imo kanon, nanay. Una sa balita. Una sa aksyon. Anyways, nagamonitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas na aton sa nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod 684. Gapoy niyo batian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live. Na pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. May araman kita sa YouTube. Type mo lang dira aksyonradyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow ng Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton, bisita lang kamo dira sa comment section. Kag ibutang ang inyo sini nga mga mensahe. In advance, nagapangayo na ako sang pasensya sa hindi ko malambot nga mabasa karon. Dugay-dugay. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Toblas nuwabing tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi? Nagaamat-amat na nga nagaumpisa ang kriminalidad diri sa Negros Occidental sang ginbuksan ang GCQ o kon General Community Quarantine. Tinalikdan nga simana mga ka-aksyon. Kamadom-duman Mayo 1 sang nagbalik sa GCQ ang probinsya sang Negros Occidental bangod sining COVID-19. In short, mayroon na sang partial nga makagwa ang mga tawo basta mga importante gid lamang nga bagay. May nagabiyahe na sa mga banwa kag syudad sa lakyan man o kon tricycle, e-bikes o kon pedicab dira. Pero ti may ara sa mga limitation, nag-amat-amat man gwa ang mga kriminal. May mga kriminalidad nga nagluntad, like for example last Saturday afternoon, may isa iya kaginluthang nga amay didto sa banwa sang Hinigaran, patay. Nasundan man ini kahapon sang hapon sa syudad o kon kahapon sang aga sa syudad sang San Carlos. May ginluthang man ato nga ginakabig pinuno sang kadre mga ka-aksyon, patay man. Medyo naghalog abing sitwasyon, meaning sang panahon sang ECQ nga tuman kahugot ang aton sini nga mga otoridad, nagpulopanago man ang mga kriminal. Pero kay ti nagligwa-ligwa na ang krimen, nag-umpisa man. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita baka aksyon, ECQ man o kon GCQ, wala untat ang baligyaanay sang illegal nga droga. May totiya San Carlos, yung gani nga nadakpan iya ho, galakat-lakat malang, nalabayan sang nagapatrol nga marina, hinaboy ang iya sining ginabitbit nga siya buti, dakop gyapon Aring balantayan nga balita kay ang Department of Social Welfare Development o DSWD mga kaksyon, nagpalayag na nga imbestigahan gid ang tanan nga mga nakabaton nga hindi kwalipikado sining sapa, kag imbestigahan man si kapitan nga amo ang tuy-tuy sini tanan-tanan, meaning duhagid kamo ang mga tubang sini sa palaabuton. Aksyon Firing Line. Abi nyo lang sang una to nagasala kamo kag enjoy kamo nga makakwarta na kamo niya, katli size meal ini. Pero sa katapusan ang nagdaog ang mangwala gyapon kabaton kay nga basi mga tubang gid kamo sang kaso mga kaaksyon. Porting palakpak subong sa mga kwalipikado nga wala katilaw size meal, hambal nila sa utok nila siya ara
kay nagauna-unagi kamo kalinya, daw sa mga sisino kamo nga may ara man kamo sang kwarta, may gabuton pa man kamo sa bulsa nyo da, nga kamo pa yung unang gabalandrada. Action firing line. Base magkinasuhay sini, kag hindi na kaigong 6 mil nyo, kag base magkalapriso kamo, goodbye 6 mil. Amo ning ginahulat-hulat naton, no? Amo ning ginahulat-hulat naton kag kabay pa ngati mahatagan gini sang aksyon sa aton nga DSWD kay base hanggang salita malang iniblaw. Action firing line. Base blind di man tagyapon maabtan siring mga law investigation nga ini, pero karon pabati ko sa inyo ha, kay mismo ang taga DILG kay naga-combine ni suwong mo ang DSWD kag DILG, nagpalayag siya isa-isahon ko kamo sa pag-evaluate ang tanan nga nakabaton kag ang nag-aproba sa inyo nga hindi man lang kamo gali kwalipikado. Hala. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, diri sa Bacolod check naton patrol karon, kumusta untang palibot kay medyo dulo-dalo ulan di may mga porsyon bla nagtaas tubig di. Action firing line. Ang kilala ko subongo bago lang din nagbalik sa Bacolod halin sa lugar niya. Kaya naka-lockdown o kung naka-ECQ, kita subong nagkakahangawa o. So inano, man bumalik ko dis Bacolod, umulan patudo. Doon di ko yung katulong tadlong ni karon niya sa ginatulugan ko. Di kaya saka tubig di. Gayuhom ni sa subong. Sa iban nga balita makaksyon sa lokal diri sa Bacolod, ginreklamo o kung ginareklamo nga Barangay Felisa ho, no? Ginaligan nga nagabawi sang 4,000 pesos sa SAP. Anapulo ka mga benepisyaryo nanginwala sa ligasyon suno kay Bacolod DILG Director Madayag. Pati normal gina yung manginwala. Sino ba bing kawatan nga mag-ako nga siyang nangawat man, di ba? Hindi mag-ako kuno si Juan Stephen Halandoon, amo ning barangay secretary nga ginatudlo gidto sang gin-interview naton ni gadto nga Sabado sang gabi, nga amo ning nagsugo to nga kwaon ng 4,000 kag amo man ni siya ang nagnegosyar nga kwaon ng 4,000 ipasudlon ta kamo pero bawion kung 4,000 2,000 ang inyo. Action firing line. Telekom sa iya ihibalo nagpadala sang sulat sa DILG ining dapulo nga ini. Of course lakip ang ngalan ni Kapitan Ramon Hardin sa Barangay Felisa kag ang purok president no nga isa man to sa nagkuha man sining 4,000 mga kaaksyon. Tinormal ganiya mamadayag nga mabiliban nisla pero dapat padaluman taga investigation hindi tanan ni pagpalampason. Never naton ini nga itulirar ang kaangay sini nga action. Action firing line. Abuso na niya ko matuod di may alegasyon pero ato nagpa-interview di kung hindi malang tuod sa gigislaya kasugal sang kabuhi nila man. Samtang 7 ka mga himata sang nagtaliwan nga COVID-19 positive o kon COVID-19 positive sa Bacolod nagnegatibo naman sa virus. Amo ning mayong balita. Action firing line. Sa iban nga balita ay ginapaksyonan ko gali sa landoon base may time ka sir bukas kami diri para batian manamo na yung mga side kabati na may kakapitan sang Sabado goods na kami to although kami gamay nga mga twisting abi okay na lang. Samtang sa balita probinsya 28 ka mga returning office Ws nakasaylo na sa hotel sa Bacolod at ibulubognaw na maayad-ayad na ang ila siri nga pagtulog-tulog sa sining nga mga tinion. Action firing line. Ang iban nga balita karon ni plastar na to na sa aton sining nga pagpangalagad sa mga gabi lasay 55. Action Brian Morden. Action firing line. Diri kita na isaylo sa mga balita naton sa nasyonal mga kaaksyon. Kabalo ka kadamo man sa mga dalagko nga balita gid sa nasyonal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi. Ang aton sining mga kauturan nga kinanglan makabalogid sila ano ba dalag ko nga balita nasyonal diri sa pungsod Pilipinas ariyo kay kaina naglinog tuya sa may Davao del Sur sa kaagahon mga alas 12:17 sa aga 3.6 o 3.0 magnitude mga kaaksyon may lang ni kahinay man nga way man lang wala sang may nagkaladisgrasya. Samtang may araya sang 12 tanan ka mga empleyado sang Senado ang nagpositive mga kaaksyon sa ginpatigayon ng antibody rapid test kag inisilagin pangdalagi gilayon sa ospital agod nga masigurado ginpakwaan sila sang swab test na naman para ma-quarantine ini sila. May 500 ka mga empleyado nga ginpatigayon sining rapid test tining hapon
So laoman naton nga ti ini sila mga negatibo gid lamang. Kiti gatrabaho ni sila inabalang tawag naton maantala ang trabaho nila kon may ara sila sa ginabatsyag. Sa ibang nga balita sa nasyonal, si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon, SAP ini are, pamati kamo kay Social Amelioration Program, suro kay Presidente Rodrigo Duterte, may ara sang additional nga 5 million families. Ari naman no, nanami, ang kremati sa pigado sa pinakapigado sa pigado. Pero nahatagan sang una nga tranche bala, tindi kidya pigadong ibanda. Action firing line. Ginako mga kaksyon sang DSWD, kag subong man Department of Finance o kung DUF, nga may ara ginman sila sa mga kasayupan o kon kakulangan sa pag-distribute sining SAP nga ini sa 800 o kon 18 mil yunes o 18 ka milyon nga mga benepisyaryo. Action firing line. Nga nakabaton sini mga kaksyon, bangod wala gid na plastar mayo bla kon sino giblang benepisyaryo gid sini, no? So bang may dilatar pa, no, kiti ginaplastar nila. And may next nga himuon sila para at least ang iban nga wala nakabaton makabaton sining 6,000 pesos diri sa aton sa Region 6. Action firing line. So pabuton tani, no? Until May 7 ang first nga batch dapat matapos na sa mga local government unit panghatag ang unang nga tranche abi. Kay para maumpisahan ang next naman nga pagpangatag sining 5 million nga mga pamilya nga wala naka-avail mga kaksyon. Ngalikiti kulang kubala sang guidelines diri. Way pagid sa guidelines si pagwa ini balang 5 million nga ini nga mga pamilya nga makabaton liwat madalahig bala diri ang mga ara na subong sa GCQ nga status o kon sa ECQ nga status. Action firing line. Aba nang gusto hibaloon naton. Suro sa DSWD diri kag DUF 54.28% ang ila sinigin endorso nga ti amo ni maka-avail nga mga pamilya. O galing kay ang basis nila Blackshot Ilray 2015 pa yang asinso sa Pilipinas, tinano na iakro niya. Ari na tiya sa 2020, kadako na niya sa pagbag-o sang numero sa kadamuon sining nasambit iyang kadamuon sang pigado nga pamilya. Pero ti, way man ko ganiya nagabase sining kung pilagid kabilog sa 2015. Dapat ang basihan sa DSWD kag mga kapitan dira, nga kung kisa mga kapitan nagapanghinaw, ang estado sang mga pigado. O, kung ikaw kapitan dira nga gusto ka gidya makabulig, tulukon mo pa lang na ang sitwasyon sang puloy-an sang tawo. Lang tawo no pa lang iya sining nga sitwasyon dira nga porti na gid papiot. Pwede mo na sa dayon niya padalman kung ano gid ang estado sang kabuhi niya. Pawang iban dira ya sa pagkadamo sa nakabaton nga naga-star sa subdivision. Action firing line. Di mo na ma-deny sa aton kay kitaan taman galilinya na subdivision nagakuluha. Action firing line. Now, hulaton ta ini kay may ara sang sunod nga makabaton diri pero pamangkot sa naisino naman ini. O, kahapon sa Barangay Tangob, sa Purok Ruhas, Barangay Tangob. Isa kita sa mga nagresponde dito sa lugar. Kaya nakabaton kita sang report nga may isa katawo nga nagabit-bit sang armas o kung may ginasukbit. Brother, correct ko lang sang armas luthang kay naakig nga nabugbugan ng iya sini nga utod, bangod, sasap. Action firing line. Kay ang sapsap nga ini mo gining halit niyo, tining mang pamilya nga ini, alayuhay malang ni sila. O galing bangod sining sap nga ini, nagguba ang ila relasyon, ilinaway sila iya, asa naglampot sa point kadutayan sila magpinos ang anay da. Action firing line. Pero may lang gani kay tubtob lang sa binakulay. Mga babae pa naman, ti puro tanan may mga pasa. O, ti kuno mintra na karon mga lalaki gida abi. In fact na umpisahan gid gani, dutayan gila mo umpisahan. May lang kay nasagang pa. O, bangod sining distribution sang SAP nga ini nga may ara sa mga anomalya, hindi na plastar sang maayo, o, tinaglambot sa punto yung nga nagtinampaanay ng mga babae. Action firing line. So, kabay pa ining masunod, kung may ara gid man,
maplastar ni sang gusto, maluoy kita sa publiko, no? Maluoy kita ya sa pumuluyo. Ang Nationalya Office, kasalig man to sila, kaya pagwa man na sila sa pundo mo. Ang diferensya kung kaysa ari gidiya sa dalom, nga damo pa bala mga rikubikos, bla. Action firing line. Damo pa yung mga style, bla nga mabulig, hindi man na aton kwarta, iya man na sang gobyerno, tax man na sang tawo, nga sagita pagidya kapili kung sinong hatagan, kag ang resulta may pinilian. Action firing line. Rangkang istorya, purting pinili ay mga kaksyon. Ini bilang luwag, hindi mo, para makandusan kagid kuno dayon, bla. Dapat palapit kagid sa luwag. Makitaan ko lang ng luwag na ibalion ko ginagihan o sa paluwag-luwag. Action firing line. Kadamo sa nag-aalalantos. Kadamo sa nag-aalalantos sining 6 mil nga ini ban kalabatay gani mo. Tangod sang balik-balik nga dilatar man ang pagpanghatag bla sang 6 mil. Action firing line. Nagkala-stroke iya sang init, nagkalagot man. Ti patay tong 84 years old nga taga Tangob. Bangod sang 6 mil nga ini. Action firing line. Okay, balikan ta na makaksyon pila kadlaw kay pangitaan ta na sang iban pagid guidelines kung sa sino ina. Hambal sa iban di na lang nagurong 6 mil na. Ga pa problema pa na sa atin. Action firing line. Ani makaksyon may panibago nga balita si Presidente Rodrigo Duterte. Kaya ginaprubahan niya ang 10% nga tax or buhiso sa mga imported nga mga oil products, mga refined petroleum products, mga kaksyon. Tapos gini. Action firing line. Ginaprubahan niya ining 10% nga buhis mga kaksyon sa mga petroleum products or mga oil products nga nagasulod diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Anong pinaka-purpose ni? Ang Executive Order number 113 mga kaksyon nagatuhoy ini nga ang National Economic and Development Authority kun NEDA dapat magsukot sining 10% kag ini nga 10% nga ini amo ang gamiton para ibulig sining padayon nga ginaatubang naton nga si COVID-19. Action firing line. Di mayo man kay kabalo ka nagapati ang halos tanan nga ining si pandemic nga ini nga si COVID-19. Hindi pa niya matapos within this month of May. Hindi pa niya matapos tubtob sa dason pagid nga binulan. Nagapating halos tanan nga basi katapusan pa sang Disyembre 2021 nagasuffer kita gyapon sa situation ta sining COVID-19. Action firing line. So si Presidente Rodrigo Duterte nagpangita sang tikang, nagpangita sang pila ka mga inisyatibo kung paano siya makalikom sang pundo agod gamiton sa paggasto sining COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Kabalo ka pinanghatag ng iban nga pundo mo. You know what kung pilang pundo ginpain sining SAP nga ini? 200 billion pesos. Ang first nga tranche, 100 billion pesos and the second is 100 billion pesos gapon. Galing ginapang tukob man sa iban man nga kaukawan mo. Action firing line. Now going back diri sa tax nga 10% mga kaksyon, ang Department of Budget Management nagpasiguro, Nagpasiguro nga ining nasambit iya nga malikom nga pundo sa tax ini mga imported products mga kaksyon na makadtugid iya sa pagbulig naton pagkontra naton sining si COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Dapat gid lang ini tanay pag isulod-sulod tala niya ligom-ligom sa bulsa ta kay nakataya taning kabuhi. So tanan nga mga inisyatibo ginahimo na so maayo gid ini nga tikang sang aton sining gobyerno. Action firing line. Tila oman ining pagtimbuok sang presyo sang aton sini petrolyo kag iban pa nga mga imported nga mga produkto nga mga oil mga kaksyon. Ti okay lang, importante nga mapapas ining si COVID-19 pagi sa mga paggasto sa gobyerno plus ang cooperation of course naton nga mga pumuluyo nga i-observe gyapon and i-practice naton himuon naton ang social and physical distancing, ang face mask kag iban pa nga mga precautions agon hindi na maglapta pa ining si COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Okay, sige. Ang update nato niya sa balita sa sa nasambit yang coronavirus mga kaksyon, may ara na subong sang 9,485 nga positive. May bag-o nga 262 ba kadamo no? Sa Pilipinas lang niya. And ang naka-recover diri, naglabot na sa 1,315, may bag-o nga 101. Ang nagkalamatay, galing nag-623 na, kay may bag-o diri nga GC size mga kaksyon. Ang may pinakadamo nga porsyento, dito gidya sa
National Capital Region. Kaya naglabot sa 120 to 47%. Region 7, 88 or 33%. Kaya diri sa aton, di pila malang diri sa aton, tinipay kita. Kaya kita diri daw na disiplina, gin man naton sinikaw galingon, sa Bacolod, kag Negros Occidental, lakip na ang Panay area. Action firing line. So pasalamat kay kita sina mga kaksyon, kay kita mismo nagsunod kita sa pagsulundan sa diin kita ang makabenepisyo, no? Nakuha na kita nyo ang sitwasyon. Kung nagdinamak pagid kita kag hindi kita nagsunod sang mando sang gobyerno lokal diri sa aton ni Governor Eugenio Lacson kag ni Bing Leonardia. Ining mga GCQ di maglawig pag itutudop lakadlaw, magdululugo ang ilong ta sini sang antos. Action firing line. Abi nyo lang, kamo lang ang ining way nakabaton sang SAP, amo lang nagaantos. Ang mga frontliners, grabe man nga mga antos. Bisan sino sa aton subong, hambali na gani, trilyones kwarta mo da, bilyones kwarta mo da. Hindi mo magamit subong, bisan ano kapaka manggaranon. Basta si COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Mas kampante pa subong mga utod ta mga pigado ta nga nagapuyo sa bukid gani mo. Ikumpara sa mga manggaranon nga sa syudad nga hindi man kagwa subong, kwarta nila subong galibog sa kung paano nagaston wais la baklan mo. Action firing line. Ano baklan mo di kisirado tanan-tanan? Oh. Tipay lang kung sa bangkong kwarta mo ya kiti magasakang interes iya, no? Gasaka ang interes to nagadugang lang. Action firing line. Sige, ang mga numero sang kanabuon sang positibo around the world mga kaksyon, naglabot na sa 3,582,810 sa sinima tiniyon. Grabe yan, no? Bilog na nga kalibutan, ha? Kag ang naka-recover diri, ara na sa 1,160,120 mga kaksyon. Ang masubo diri nga bahin sining COVID-19, kay wala untat iya ang pagsaka sang mga nagakalamatay. Action firing line. Believe it or not mga kaksyon, ang patay subong sa bugos nga kalibutan. Ang ini ang na-account ini ha. Way patakbalo sang iban dira kay mga kutso-kutso pa nga iban kuno kalamatay sa iban nga pungsod, duway na madala sa isip. Action firing line. Oh, may ara pa to iban nagkalamatay. Ang patay subong nga ara sa World Health Organization nga tali mismo, ara sa 248,567 ang nagkalamatay na susko. Action firing line. Sang nag-umpisa ining si COVID-19 last December 2019, December 31, 2019 until today, mga kaksyon, 248,567 na ang nagkalamatay. Action firing line. Hindi hamak yan, no? Ang karab-grabe, subong kinga, ang serious karon kag critical ang sitwasyon. Yara sa 50,009 mga kaksyon. Ining 50,009 ini, kung mapatay ini sila, palayo lang, di lang matabo, abi, idugang mo na siya to sa 248, nagahulo hamboy sa 300,000 iya. Action firing line. Critical, serious and critical ang condition. Pero kabay pa nga mag-alalayo ini sila, no? Kabay pa mag-alalayo ini sila. Kag ang istorya subong sa US mayara naman gidman sang bulong dito. Pero we don't know kung ginagamit na nila sinima tiniyon, no? Daw August, September, damo ng istorya nga makausar na gid sila. Action firing line. Pero muna, bisan ang US mga kaksyon may bulong na, pero nagapanguna sila subong sa listahan nga may pinakadamo patay. Naglambot sa 68,000 na ang patay sila. 68,606 mga kaksyon. Nagapangaduha diri amo ang Italy nga mayarasan 28,884. Nagapangatlo diri amo ang UK nga mayarasan 28,446. Nagapang-apat diri amo ang Spain mga kaksyon, 25,264. Ang France pang-anom, 24,895. Ang Germany may arasang 6,866. Ang Iran or ang Brazil may 7,051.
Ang Iran may 6,203. Ang Belgium naman niya 7,924. Kagang iban hindi man magnubo sa libo. May tag 5,000, may tag 6,000. Action firing line. Masubo nga kamaturan nga katabo subong sa bugos nga kalibutan. Rason nga kita mismo nagahingyo gid sa halos taran-taran mga kaaksyon nga magpangamuyo kita. Aside from pangamuyo, gamiton ginato ng aton sini nga mga protocol nga ginapatuman sa Department of Health para sa aton sini ikaayo. Action Brian Borden. Action firing line. La 78 Action Radio Philippine Standard Time sa Ilocos di Gamay. Kabalo kahalin sa nagligad nga adlaw hasta kaina sang aga. Grabe nga ibwal sang aton sini mga overseas Filipino workers o kon mga OFW. Matapos ipagwa sang Philippine Health Makaksyon o kon PhilHealth ang panibag-o nga tax sang mga OFW o kon mga Pinoy naton nga yadto nagatrabaho sa luwas sang pungsod. Action firing line. Ining tax mga kaaksyon naging kainit sa mga OFWs. Nanari-sari nga mga reactions. Nanari-sari nga mga komento, nanari-sari nga mga buyayaw. Batok sa gobyerno. Action firing line. Kaya nga gusto ipatuman sang PhilHealth ang 3% nga tax sa ila kada bulan, no? Dito ya sa mga OFWs mga kaaksyon. So tigin ka alboroto nila medyo dako-dako ang 3% no? Sumasumahon talang kon ikaw naga-income, no? Ikaw isa ka OFW naga-income ka sang 60,000 pesos kada bulan. So kuan ka da sang 3%, no? Kuan ka da sang 3% ka tax. Ini kuan niya obligation niya. Layo sang Pilipinas na obligation ina, no? 3% ang matupa diri kada bulan ang imo nga 60,000 kuan ina sang 3% nga 1,800 mga kaaksyon. Action firing line. So kung ang 1,800 sumahon mo sa sulod sang 12 ka tuig, nagahamboy-hamboy man siya sa 22,000 ang imo sining nga tax nga ihatag sa PhilHealth mga kaaksyon. 22,000 mga dira-dira dapit. Kung sumahon ginato ninyo ang 1/8 nga ini, no? Gikan sa OFW. Action firing line. So swerte nga ibwal sa mga utod dato ni kabalo kang mga OFWs naton. Porte maning ilang nga risgo sa kabuhi nila to mo. Anyways, karon lang plus tatay na. Now, but according ya sa explanation diri, kung may employer ikaw, most of them may employer gid man nimo, no? May mga agency ni silang ibanda may ginaagyan nga mga amo nila abi diri sa pungsod Pilipinas. Ang 1/8 nga ini, tungaon nila ini. Si employer, magahatag sang 900 and si OFW, mahatag man sa 900. So meaning, tunga sila nga duha. Ina kon may employer ka. Ang iban guruti, direct na iya sila nga patrabaho o direct nila nga trabaho dito bilang OFW. Action firing line. So, manubo-nubo ang imo sini nga tax mga kaaksyon, no? Ang tax nga mga halin sa inyo. Anyways, kung pag-intindi ko sa sini nga krisis nga panahon, dapat hindi tanan ni sila anay paghilabta ng mga OFWs naton mo, no? Una-una, bangod sining SAP ganiyo, bangod sining SAP nga ini, ang mga pamilya sa mga OFWs diri sa Pilipinas, missing ko wala gid katilaw sang 6,000 nga ini kon diri ka sa Region 6. Action firing line. Ilabi na gid kung ikaw nga pamilya dra hindi ka butigon. Ilabi na gid nga ikaw nga pamilya panugid ka gid nga may anak ko sir nga OFW. Oh, automatic yan gid ka baton bisan senior citizen ka pa, bisan PWD ka pa da. Bisan ano pang estado mo di sa Pilipinas kung may OFW ikaw, hindi ka kabaton sa 6,000. Action firing line. Pero subong, una-una pa yung PhilHealth, manukot 3% iya. Oh, sa mga OFW, tino kanami, no? Abot din ng pinsar nila sa ginahimo nila niya. Action firing line. Bangod sa bombardiyo sa mga OFWs, nga to dito sa luwasang pungsod, kag ilang man nga mga pamilya diri sa Pilipinas, si Duterte nag-decide nga hindi na ini pag-ipatuman ang 3% mga kaaksyon. Instead, voluntaryo na lang.
Action firing line. Kundi natapungawan ang taga PhilHealth. Mismo si Health Secretary Francisco Roque III nagpalayag na sini sang pagdula na sining 3% mga kaksyon. Tindigin man manami, iya mo, no? Sobra-sobra naman na ang 3%. Kibot sila mo. Action firing line. Sa item iya nga 2C mga kaksyon, ang ginatawag nga implementing rules and regulations sa universal health care, dira na siya ginkakas na ni Duque ining 3% nga ini. So, lipay sa mga OFWs naton. Bangod sining nasambit iya nga development. Action firing line. Pabatay ko lang sa inyo ang statement dari ni Attorney Harry Roque nga mo ning ginpalayag gid mga kaksyon, ano? Pinapaalam po namin sa inyo na nag-issue ang direktiba ang ating presidente sa PhilHealth para gawing voluntaryo po ang pagbabayad ng mga OFWs ng PhilHealth premiums. Alinsunod dito, inanunsyo na po ni Secretary Duque ng Department of Health na sinususpindi po niya ang item 10(2)C ng Implementing Rules and Regulation ng Universal Healthcare na nagpapataw ng mas mataas na contribution habang meron tayong problema po sa COVID-19. Inanunsyo na rin po ng POEA at ng OWA na hindi na po i-require ang pagbayad ng ng PhilHealth premiums ng mga OFW para sila po maisyuhan ng kinakaulang mga papeles, yung tinatawag na OEC para makalabas ng bansa. Bilang pangunahing nagsulong po ng Universal Healthcare Law sa 17th Congress, lilinawin ko lang po, wala po sa batas na nagsasabi na dapat patawan ng mga OFWs ng karagdagang premium sa pamamaraan na nais pong ipatupad ng PhilHealth. Yan po ay nasa implementing rules and regulation para lang po sa kaalaman ng lahat. Okay, amo ang palayag ni Roque mga kaksyon sa plastar sa development sining pagdula sang 3% ining premium, no? Nga tax sang OFWs. Action firing line. So natapungawan subong kag nag-celebrate subong aton sini mga OFWs bangod sini ti Mayo ini nga balita. You know what, bisan akon di naman manamian, imagine mo na ang kabuhi sa mga OFWs, magluwas lang sa nami dito nga mga trabaho nila abi, ano, sagwa sang pungsod. May mga OFWs daan nga trabaho sulod balay, mostly. Inabalang ka pang dagnas kay mo da iya. Pagkatapos nagalimpyo kada sa mga inodoro, nagapanghugas pinggan, nagapanglansya, nagapanglaba. Kung ano na lang ang sitwasyon. Pagkatapos, kung isa matabuan nila, may amo sila nga manyakis pa rin. Action firing line. Kung may ng asawa sang amo nila nga laki, ikaw na matripingan ka pa. Galing kong itsura mo doon, di man maintindihan ng amo, guro daw ay man gasapak na. Action firing line. Pagkatapos, inang ginatawag naton, makastiguhan ka pa. Kung may mga amo nga mga tuntobla, no? Damo na nagkalamatay nga mga OFWs naton nga kaluluoy gida, no? Pagpuli sa Pilipinas, ara na sa sulod sang lungon. Action firing line. May panalungon, may kunlungon nga taro nga tiginimo lang nga mga box da. Kagikarga si eroplano puli ni. Pag halindi mayong hinaksanay sa pamilya mo, ang mga ginatawag naton nga pagpasalig iti tingwaan ko ni tanan-tanan, amuna kinanglan nga pag-abot ko to makapadala ko sa inyo, amuna nga sitwasyon, pag-ahay, nagapaabot ba ding pamilya, gapadala after kung ano matabo sa ito pagpuli, hindi mo na sa mahakos, o kung ano kay nasulod mo sa box, patay na. Action firing line. Magluwas sina iban nga mga kadamo sa trabaho. May mga OFW gani nga way trabaho sa gwa sang pungsod. Kaya nakaproblema, nagapamulot man to basura man. Labi na gid kon way mas lagi na sa pakto sa embahada sa Pilipinas to kondin sila nga pungsod. Kaya ginapawalaan man ang sila. Ang gwa nila to mga manugpakilimos man. Action firing line. Tiro na karon ang sitwasyon naton. That's why nga kinahanglan tun-an gid sa gobyerno sa husto. Hindi ta magpadali-dali kay susko kaluluoy sa mga OFW. So dito naton sining panahon sang COVID-19, basta ang mga pamilya mo diri nga may OFW, hindi ka pwede makabaton ni sining SAP. Pero kung paminsaron tagida mga OFWs nato, numero 1 ini nga nagabulig sang aton ekonomiya. Action firing line.
Wala labot sa tax nila ang kwarta nga ginadala nila puli dis Pilipinas. Di ginapadala nila. Amo ning gadugang sang pundo sang Pilipinas. Amo ning kwarta nga nagasulod di kita katilaw na sang ila kinitaan. Kay amo nang ginapundo ta halin sagwa sa pungsod. Action firing line. Di mga heroes nila sila naton. Dapat naton sila palanggaon kung may tax gid man ti normal gina maghatag sila sang tax pero hindi man sa muna kadalag ko nga dumadulaan mas sila sang gana magtrabaho to dumapuli ba dis Pilipinas. Action firing line. Pero mayo kay tinasabat, no? Nasabat ini mayo giding paton presidente sang pungsod Pilipinas mo. Pagkakita yang nga daw people power na mga OFWs. Kaya nakita niya nga dihado gid mga OFWs ta. Nag-decide siya dayon niya kakason inang 3% kay sagi nyo kasukot na. Action firing line. Imakon mo na yung mga ang PhilHealth nga ini. Kadako pa sa problema sang PhilHealth nga ining iban dira daw ginapanguot nyo malang ganida. Action firing line. Ang PhilHealth nga ining manira na lang to ganing iban nga mga kwan. Ang iban nga mga hospital dumduman nyo to gin komentaryuhan tamara digin plastar to sinyo. Karamo sa mga pribado nga mga hospital diri sa pungsod Pilipinas way labot diri sa Bacolod kini tawhay diya. Mayong PhilHealth dinaton di. Dito sa iba no sa NCR gido. Kadamo sa mga ospital to nagpadala sulat nga hindi na sila magbaton sa mga pasyente nga saligan ang bayad halin sa PhilHealth. Action firing line. Nga ay hindi sila magbaton. Kay ang PhilHealth wala kabayad sila sa pila na kamilyon. Tiginaano nyo ng kwartada. PhilHealth na ginano ng kwartada nga bayad na para sa ospital, ginano nyo na ginabulsa. Action firing line. Inato na ligasyon mala na pro pamangkot di nagkadtong kwarta para dira. PhilHealth gani mo para sa publiko. Pagkatapos si Miss Manukot ng ospital nga dira nagpabulong ang may tagiyas ang PhilHealth di tilaw. Why is na gabayad sa ospital kung nag-decide yung mga pribado nga ospital nga magsirado na lang or hindi na magbaton sa mga pasyente nga may PhilHealth iya nga ginasaligan sa pagbayad sang ila ospital. Action firing line. Pagkatapos subong dasig pa sila manukot sang 3% kini nga tax sa OFW. Come on. Ano klase mga tao ni sila mga opisyal dapat pala naog kamo da kon pwede lang. Action Brian Borden. Action firing line. Pinsaran nyo man ang sitwasyon ay La 7:19 Action Radio Philippine Standard Time. O nga bolyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa DTX 500. Ining DTX 500 back action may bulig ini sa aton sa pagpanuwo sa liver sa aton sini nga sugar, kompleto management sa liver detox, limpyo dugo kag iban pa nga sahi sang imo ginabatsyag dira. Mag DTX 500 lang. Action firing line. Pagbalik na karon ang dumduman itong patient number 2 sang Negros Occidental nga taga La Castellana, nagkontrobersyal pa to siya na interview ko to di mo, no? Nagkontrobersyal pa to kay doon din nagsalalanto ang date bala kung saan siya nagpuli di may na-quarantine bala ini siya ng sitwasyon asa nagpositive ini siya nagkadto di sa may Estefania may mga suspitso pa nga nagbasketball sa Mandalagan ato tang yun na correct ato tanan-tanan kaya may utod to siya nagsugat sa iya sa Banago port mga kaksyon. So, tabala naman kita sa virus nga ini, kung basihan ta mga eksperto, laway lang nimo. Pwede ganing nga balhas ang kamot yun na nagpapikanay, kamot yun na, bawal subong kumustanay, bawal haksanay, bawal kiss, bawal tanan-tanan, labi nagid kung di mo kilala, kag hindi ka mo nag-opdanay sila nga tawag. Action firing line. Pwede na positive to siya, ang yasini nga utod, kag ang partner sang utod, kag iban pa nga pamilya ginpay dalom inisla sa quarantine. Gin pang swab test man sila to make it sure nga ini sila way sang ginadala man way man sang virus abi. Action firing line. May ara sang update sini karon dugay-dugay mga kaksyon kay i-check naton ini kung kumusta na ning iya sini nga utod. Sa aton pagbalik diri gidamang sa Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing.
Isang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time, La 7 media. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad. Kamiyawan tani mga utod na to na naga-monitor sa same matinion si Madam Jillian. Salamat gid and your family. Salamat gid sa pag-monitor. Si Sir Rene Valiao. Salamat gid sir sa pag-monitor. Ano? Ga thumbs up sigila yun na. Thank you gid sir sa Barangay Mansilingan. And naga-monitor man di si Madam ano ning apelyido ya? Jessie ini ano? Sinyang. Sa dini sila. Alright. Okay. Sa lugar ni Kwan. Sa lugar sang Lakers niya. Los Angeles, California. Salamat sa pag-monitor, madam. Dira sa inyo, halong kamudirana. And si diri nga side sa piyak tabi, check ko lang anay. Nag-monitor sa aton sa mga utod na. Aton sa mga kulturan there. Si Madam Lizelle Campos Segrado, ara naman. Si Romo Pasaporte, ginalitratuhan niya pang sining nga radyo nga nakatuon sa 684. Salamat gid sir, ano. Kabalo na ko sang sining ginahimo subong mo nagapanihapon ni siya while nagatutok sa Action Radio. Alright, may gabi lang kay Nanay Erlinda Francisco. Nabalakas la kuno sa din sa kuno magbalakas sa kay Reyna. Kay Gods na siya, no, diri sa syudad sa Bacolod. Nag-monitor man sa Sinimat Tinion. Sige, halong lang da. Kay basi sumaka man tuod lang imo ginakadlukan. Nag-monitor man sa Sinimat Tinion ng aton sa mga utod diri sa live. Si Madam Andrea Amanda Jaime. Si Rose Napaton. Good evening, Action Bray.
Kay Papa Joe Napaton, happy birthday. Kay Butch Alibuga, salamat. Si Joven Palay Di Locanog, salamat man. John Sibalios, good evening, Sombray Idol, tagid kaya mo. Salamat, good sir. Wow. Imagine mo, may idol si mo, na. Great ko lang na si Balios family, Asinda Teresa, kag sa mga, di na to, naglumpat naman siya. Sa mga buddies ko, sa VMA Training Center, watching lang kami sa imo. Ay, kuha na to. Marino Iniguro, ano? Si Joven, nambal niya, maying gabi, Action Bray, monitor lang kami sa Yulo. Hacienda Yulo Tugis, Hinigaran. Sige, salamat. Si Paul Spat III, Araman. Marlon Tugado, sa Amon Action Bray, senior citizen, ang papa ko, pigado man, wala madala sa lista, kaya ang akon, manghod, ara, galumon, sa ila. Manghod ko lang ang nahatagan kay may pangabuhi naman, di ba, duha kapamilya sa isa, pwede gid, basta qualified lang. Pwede gid, ano? Galumon. Oo. Siguro, isa lang ilang dalapugan kag lamisa, abi. Amo nang gina-basis ang DSWD. Si Andrio Huilar, Sir, good evening. Ako taga Talisay City. Go-work sa Bacolod since 30 of March. No work, no pay. Na ako, 3 days lang ako no work per week. Since February last year, ang problem ay mi isa ka kilo nga rice wala gid ako kabaton halin sa Barangay Zone 10 or City of Talisay. No DSWD assistance kag ang dole wala man. Ginapasubmit nila si Mrs. ng SAP form. Ahay wala gid. Ang iban nakabaton sila sa dole pagkatapos 1 week lang balik obra sila. Ang problema pagid kay anong tubil man. Sa kuryente may bill sa kuryente, tubig. Wala sweldo, wala ayuda. Ano ang pagbayad namon? Please, ano ang ma-advise ang Action Radio? Madamo nga salamat. Grabe, no? Yan kiti, check na rin yung sa problema. Ang bugas, waigid. Nano na. Ang bugas siya, pwede ka ganyan maka-avail sina. Action firing line. Ang imo sa nga duli, dapat ang boss mo da, amo na yung mahikutar sa duli mo. No? Sila na yung mahikutar dira or si boss mo, wala gid ayuda da for the meantime, abi? Action firing line. Ay, nano nga sitwasyon man. Si Renz Marion, Cagayanan, Insila, 12 months lang, sir. Anong 12 months? Okay, kagina. Guro ba sinakwan ko to na Miss Locke? Sorry, thank you, good. Sir, good evening. What time ka interview sa kay Cap Ramon? Gapangita sila mag-interview. Ginapangita nila si Cap Ramon. Na-interview ko na sa Sabado. Ginapangita ko subong ang ila sa ni Barangay Secretary na si Stephen Halandoon. Pero may statement di karona. Ang DILG, mate lang kamo kung anong sabat ni Halandoon sa DILG. Okay. Si Mark Anthony Gargules, ano kilala ko ni si Mark Anthony ni man? Hindi mo ninggo po gwapo nga classmate ko so nasang high school ko. Action firing line. Siya ni. Daw ginalagas na siya pero may mo. Siya ni, ginalagas. Nalagas ang taga-Tiangge, may utang atay. Action firing line. Hindi La 7:36 Action Radio Philippine Standard Time. Ningagawon ko lang si Vice Mayor Elcin Familiaran, ang pinuno sang Interagency Task Force sa Bacolod. Kay may aras ang result, ang swab test sang utod ni patient number 2 nga taga La Castillana, barangay na Tubla. And ang result negative ini kag ang partner pagid, And aside from that, ano pagid lang dapat nga himuon, ano pagid pang pwede, nga paghimuon sa mga pamilya ni patient number 2 kay kon aton madumduman si patient number 2 nagtulog sa puloy-an sa Iloy sa East Homes 3 Estefania. I-check naman to kung kumusta naman sila kiti naka-home quarantine man sila or gin-separate gid sila gani. Si utod naman, patient number 2, sa Bulak, Mandalagan, hindi siya nagapuli. Dumduman yung grabing controversial sininiya. Kaya ito balang may nagapalagaw sa istorya kati nagpadulong siya dito, naghampang pasang basketball, pero ito tanan gin-deny niya. Siya paano kaya ka basketball kay pag-abot ko din sa balay sang Iloy ko,
Way gani ko na ngapi, way gani ko na mahaw. Pagkaga sumakay ko sa motor sang utod ko, nagpauli ko diya sa nato, La Castellana. Ya. Action firing line. Damo na lang ang sitwasyon. Anyways, tapos na to ang pinaka-the best daring information ka development tonight, nga tinag-negative ang utod niya, nga posible amo ning naga-star der sa Purok Bulak, no? Sang Mandalagan. Good nga report, taga-barangay Mandalagan, labi na gid sa Purok Bulak, nga wala na kamo sang dapat gid nga kabalakan dira. Action firing line. Gin-lockdown man ni sila gani mo, no? Gin-lockdown man ni sila gani sang nagliligad man to, para masigurado gid lang kung saray sinotong na atubang man sang utod niya. Sining nasambit yang patient number 9, number 2 mga kaksyon, no? Di pa available actionan, di pa siya available. Unahon ko na sa action day la. Kay may nagapaabot diri, balikan ko na nakaroon si patient number 2 with Vice Mayor Elsen Familiaran. Kag interview man ta karon isa man ka konsehal sa Bacolod kay nagapreparar mas la subong sa quarantine facility diri sa syudad man para sa iban pagid nga mag-inabot di sa aton. Unahon ko lang sa Action Dale Salazar kay kadamo sa nagahulat sining isyu dira sa Barangay Handumanan Barangay Felisa, syudad sa Bacolod. Atong kontrobersyal nga 6,000 pesos nga ginkuhaan sang 4,000 pesos. Take note, aligasyon ini. Action firing line. Aligasyon ini ha, kag ini nga reklamo sang mga tagreklamo. Ginpalabot na nila sa Department of Interior and Local Government diri sa Bacolod. Kag na-interview na sang DILG initially ang ining sekretaryo sang barangay nag-deny ini siya sang aligasyon. Action firing line. Kag iban pa nga balita with Action Dale Salazar. Action Radio City Hall report. Aga-monitor subong ang mga tagreklamo mo na nawagan ni kay Nade, no? Action Dale, may gabi. Action Bright buong simana formal nga iga na o gapon iga issue no sang DILG diri sa mga syudad sa Bacolod ang letter of complaint no sa mga complainant sang Purok Barangay Felisa syudad sa Bacolod matapos nga ila sini nga ginareklamo nga pulo sa mga SAP beneficiaries ang ginibanan sang tiga 4,000 pesos o kon kabugusan nga 40,000 pesos. Action Bright sa pagpakigangot naton kay Bacolod DILG Director Joy Marides Medaya, giya dirigin pahayag nga subong nga simana magapagawa ini sang formal communication para pasabto na ining mga persona nga ginareklamo no sang pila ka mga residente sang Purok Barangay Felisa. Action Brian. Pero initially naka-istorya na si Ma'am Badayag sa Barangay Secretary no si Sir Stephen Halandoon. Amo ni siya ang pinaka sentro or pinaka ginareklamo gid sang mga residente. Action na Brian nga allegedly nagbawi sang tig 4,000 pesos sa kada SAPA beneficiary sang nasambit nga lugar. Action Brian. So kay Ma'am Badayag sa tion nga magpagwa na ang ining ginapasabat no si Sir Stephen Halland doon kay banta nga mga natungdan dapat within 15 days ila ini. Action Brian nga mabaton sang DILG kung ano naman ang bahin sang ginareklamo. Pero initially Action Brian nag-deny si Sir Halland doon no kay Ma'am Madayag nga sunod diri si Action Brian hindi matuod ang allegation nga ginbuyan sang pulo ka mga residente sang Purok nga may pag-slash o kon pag-iban sang 6,000 pesos kag 2,000 na gidamang ang nabilin sining pulo ka mga SAP beneficiaries. Action Brian para kay Ma'am Madayag tanan nga mga barangay officials hindi lang sa Bacolod kundi sa bugos nga Pilipinas nakahibalo. Action Brian nga ang SAP fund dapat 6,000 pesos gid ang mabaton sa isa ka beneficiary kag hindi pwede nga ibanana. Action na Brian. Ariwa ang tingog ni Bacolod DILG Director Joy Marides Medayag. Formally, ma'am, nagreklamo manggid sila sa inyo? Oo, may letter ako nga nabaton. Oo, sa Purok gid ma'am, no? Oo. Bali, ang tikang ka DILG, anong ginkandak naton, ma'am, ginhimo? Ginano ko ang kay Kunino Butamila, ang barangay secretary. Ginano ko, ito ako po, kumbaga. Oo. Ako kung tuod, kung ano niya ang complaint na ini.
Pero in-endorse ko pa ang letter sa ila. In-advance, tawa ko lang yung pamakot ko kami kung malabason. Oo. In short, ma'am, sa imo tayo nga pagkadto sa field, ginhambal ni Sir Stephen Halandon nga hindi to ang allegation ining barangay secretary, ma'am. Kabalo bala sila sa nga angay mo ulan nila kay madakpan mo na gihapon. So ano ang ginadvise naton sa mga complainants, ma'am, sining 10 kasap beneficiaries nga nagreklamo? So, ko pa, i-endorse ko pa actually formal para nga may paper trail kita. I-endorse ko pa ang complaint sa PISA para nga masagtan. So, kung mabasa ko na ang i-furnish ko sila. Bali, both parties, ma'am, nakastoryanay na, ma'am? Wala. Oo. Ang lang din ang complaint, sabi niya sa ako niya, tapos ang PISA din, din tawagkan ko, din pamangko. So, bali, formally, pasabton ang barangay secretary, ma'am, or ang barangay, bali, dira na ma-start ang DOCA investigation, kumbaga. Oo. Pero base mo yung pag-istorya ka, Sir Stephen, hindi siya to ang allegation sa piyak. Oo. Pero subong, it will undergo due process sa gihapon, ma'am. Oo, ikalabanan niya ang complaint siya nga wala sila gitagaan sang form, wala sila na-include wala na kalabanan. Kasi na alarman ako galahaw. Ano ini? Action Brian na batian si Ma'am Joy Maldez Medayag sa OIC sa DILG dili sa may siyudad sa Bacolod ng San Jose ati masaming reklamo nga nagakabatunan sa ginasining nga talatapan. Reklamo nga wala itong may nabaton nga SAP form ang kutob sa mga persona nga nagapati nga kwalipikado sila nga makamaton sang 6,000 pesos nga yun Action Brian. Pero sa siya do ka first time niya nga complaint nga nabaton sila sa nga office nga allegedly may pagbuhin sa 6,000 nga SAP fund para sa ka-beneficiaryo naman sa mga sentimento nga din palambot sa pulo ka mga residente sang Purok Paco, Barangay Pilisa, Action Brian. Ang hambal to ni Mama Dayag nga paper trail daw mo ni sa Action Brian magaserving nga panugod, jump start kang investigation para at least mapasabat si Barangay Secretary Stephen Halandoon kag Direction Brian may baloan kung ang mangin masunod nga tikang sang DILG pero ang baga ni Mama Dayag initially naghambal siya sa Stephen Halandoon nga iyaman personal nga may istorya nga nagpanginwala Action Brian sa mga allegations nga ginahaboy batok sa iya. Action Dale, while nga nag-investigate ang DILG, ano man, why sang pwede ipaidalom sa suspension anay for a while si Halandoon abi while nga nag-investigate para ti hindi mamansyahan ang investigation kiti ara sa pungko na mo. Ang hambal Action Brian ni Mama Dayag due process sa gihapon ng ila sining i-observe sa bahin sang DILG Action Brian kay hindi man sila makahatag sang pre-judgment nga sundo na dayon. Kung ano ang ginareklamo sa mga tagreklamo ila na sa gihapon nga patihon Action Brian. Ang hambal ni Mama Dayag ti pamatian man ang bahin sang barangay secretary kay may mga words na ganit si Mama Dayag ti kun kutsukotso na abi mapati dayon. So sunod siya do ka proper forum, proper venue ining pag-respond sang lokal nga DILG sining reklamo Action Brian sang pulo ka mga residente. That's why nga mo tong mangkot ko bala kati kundi imbestigahan nila kuha sila side ni Halandoon tapos pasabto naman tong mga tagreklamo abi. For the meantime nga gina-investigate guro ti pwede anay guro makarelax Halandoon ipapahigad siya anay bini kapitan ngita anay isa kay sekretaryo da para ang malisya bla hindi magwa Action Day law. Yes, Action Brian. Initially, ang kapitan, ang ginpabutsag man, ni Kapitan Ramon Harbin Action Brian, nga kung in kaso man, nga may radira sa mga kamalahan, o kung may mga tala, nga nagaluntad, hindi man pagpaboran sa to ang statement ni Kapitan Harbin Action Brian, nga pwede man siya, nga maka-advise depende sa setup sang barangay council sang barangay Pilisa Action Brian. About sa lingon ko like for example abi sa PNP ang ilang sining COP nakasayop abing ilang police station dira gina-suspend din na nasaylo na si Iban anay or gina-police sa gate anay for how many days abing investigation na about sa lingon ko bla Action Del? Yes, Action Brian. Pwede nato na balikan in a while
si Mama Dayaga para makuhaan kung wala pwede no ang inangatikang since lokal nga DILG every time Action Brian nga may mga complaint nga ginabaton ang DILG ila sini nga ginatinguan nga within barangay level pa lang masulbar na no nga hindi na bala mag-escalate pa sa DILG region o kung sa national action na Brian do mo na siya ang process kung paano ginabaton sang DILG ang mga reklamo batok sa mga barangay officials dira nga under ni sila nga jurisdiction ni mga opisyal sang kabarangayan action na Brian with regards lang sa pag-process kung paano nila ginasabat no kay suno kay mamadaya kung siya pamalan mo kung within barangay level pa malang masulbar pwede action Brian pero kung hindi base pa lang ma-escalate siya or magsaka sa national. Ay timaya ginangatika nga para temprano pa human-human na nga problema sa barangay Felisa kay daw nakasintro subong ang tutok sa mga tao sa ila man da bangod sining 4,000 nga ini Action Dale. Yes, action Brian. And hopefully no once nga makapapanaog na sang formal nga communication ng DILG Bacolod makahatag man sang additional na update ang lokal nga DILG diri sa may syudad sang Bacolod. Pero mo lang to ang highlight ni Mama Dayag nga nagpadulungan dito sa lugar sang Barangay Felisa nga iyan ang istorya si Sir Stephen Halandon kag nag-deny sang tanan nga allegations nga ginahaboy batok sa iya. Tiga pangamuyo ko iya nga denial na mangin matuod din nga wala gid siya sa may ginkuha to no. So kamay pa nga ina matuod kag tuod gid lang Action Dale. Amo lang ina pangamuyo tadi. Hopefully action na Brian no nga kay Budna Action Brian kontra ko na ang isa ka persona butingon parehas na bala sa mga SAP Action Brian kung ang persona nagabinutig kay nagavalidate Action Brian medyo mabulubudlay man sa iya kung paano niya i-handle ini mga informations na gina-provide kutob sa mga persona nga naga-apply sa SAP nga programa sa gobyerno national. Actually, nagpa-delay gini sining distribution sang SAP Action Dale. Amo nang iyawan, evaluate ang aton mga DSWD, ang DSSD, tadaw kung sino mga personnel. Kaya iban puro gina binutig, agin fill up nila Action Dale mo. Correct, Action Brian. Hindi lang applicable dito sa mga syudad sa Bacolod, kundi within the province of Negros Occidental. Kaya ang baga ni previously, no, si Mama Tero, ang pamuno sang DSSD Bacolod, nga isa sa mga nagakosang delay bangod sala pagid nga mga informations ang ginabutang sa SAP form Action Brian ti ang iban no kutob sa mga beneficiaries bala nila nga bisan may mga kabataan sila nga nagatrabaho sa karon bisan may COVID-19 crisis wala nila ginabutang Action Brian kaya ginapili man ang mga beneficiaries nga mabutang sa form para masiguro nila no nga makapasar sila sa validation sang mga DSWD o kung DSSD ng mga personnel Action Brian. Sige. Ang isa pa. Ulay na lang Action Dale Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, nagpakig-angot kita kay Dr. Tan. Kincheck naton ang update kung kamusta ang mga himata ni patient number 9. Amo ni siya sa area sa Todd Action Dale, Salazar, balikan tabi. Action Firing Line. May mga updates kita mag-action sining patient number 9 sa Purok, Bayanihan, Barangay Banago, kung di ka magsala, no? Diri syudad sa Bacolod, na nag-positive ini siya kung kumusta na itong nasambit iya nga lugar. Action Firing Line. Last sheet is 51, kakaroon pa mati ko man sa inyo, ang taga-DILG mismo, ang undersecretary sa DILG, nga si Yusik Martin Dinio, no? Regarding sining SAP sa gihapon. Atensyon, mga kapitan, kag mga benepisyaryo sa sining SAP nga ini. Kay subong nga gabi, isang Sabado, discuss ko na ito sa inyo isa-isagin mo. Ti subong nga gabi, pamati ko pag-tingog niya para mahingagaw nyo na uli ang size mill nga hindi malang kamugli kwalipikado. Action Firing Line. Action Dale. Yes, Action Brian. Good news ini nga balita bangod nag-negative sa COVID-19 infection ang 7 ka mga himata o kung may exposure sa dapat Action Brian nga COVID-19 positive dira sa area sa Purok Sabes, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Kung madumduman, may siyam ka mga persona no nga residente sang Purok Sabes ang ginakuha. Action Dale. Daligid lang. Ang patient number 9, di nagali sabis, galino kung Bayanihan, Banago.
Ang patient number 9, Action Brian, amo na siya sa Purok Bayanihan, Banago. Ang patient number 8, amo na siya ang napatay tubala last April 9. Yes, yes. Nga ginbawian sang kabuhi pero mga April 20 plus na sang naibaluan nga positive ini siya sa COVID-19. Okay, sige. Ang mga himata ng sang patient number 9 sa Banago, suno kay Dr. Grace Tan sang City Health Office, wala pa sang result, Action Brian. Ang ila sini nga mga swab test o kon RT-PCR test. Pero suno kay Tan, ang mga relatives naman no sang napatay nga COVID positive number 8, Action Brian, sa Bacolod City, ang sa area sang Purok Sabes, out of 9 ka mga himatangin paidalom sa RT-PCR test dito sa Iloilo, may 7, Action Brian, no, nga nagnegatibo sa COVID-19 infection, kag may 2 pa nga nagapabilin nga pending. Sunod diri kay Dr. Grace Tan, Action Brian. Pero sunod kay Dr. Tan, bisan nga nag-negative na sa RT-PCR test, no, ining 7 ka mga relatives sa nagtaliwan nga COVID-19 positive, magapabilin sila sa gihapon, Action Brian, sa quarantine facility sa siyudad sa Bacolod, tubtob nga matapos nila ang 14 dias nga quarantine period, Action Brian. So, butsilingon, hindi pa sila automatic nga makabalik dito sa may Purok Sabes, Barangay Villamonte, kag kinahanglan gid nga tapuson, no, ini 14 dias para masiguro, no, nga wala sang symptoms nga mag-develop within that period, Action Brian. Ang sa kaso naman sang patient number 9 sa Purok Bayanihan, wala pa nagwa ang result sining mga himata nga karon, Action Brian, yara man no sa isa ka quarantine facility sang syudad sang Bacolod. Gin-clear man ni Dr. Tan nga wala gindala sa Queen of Mercy Hospital ining si patient number 9 since stable man ang iya sining condition, asymptomatic, Action Brian, kag ara lang sa isa ka public school nga naga-serve nga quarantined facility sang syudad sang Bacolod, Action Brian. Ining 28 naman ka mga returning OFWs, ginkwaan sila sang specimen the other day, Action Brian, kag sang Sabado, May 2, no? Amo pa lang tong adlaw nga ginpadala sa LGU sa Bacolod ang ila sini nga mga swab specimen or swab sample dito sa may Western Visayas Medical Center. So as of this day, wala pa sa gihapon sang resulta, Action Brian, kung bala cleared sila sa COVID-19 or may pila ka mga persona nga infected sining virus, Action Brian. Kay sunod kay Dr. Tan, may 126 pa ang pending nga mga result sa karon nga ginahulat sang Bacolod Interagency Task Force against COVID-19. Aring palayag ni Dr. Grace Tan sang City Health Office. Kamusta ya, Dok, ang mga relatives ni patient number 9 kag ni patient 8 atong napatay sa Sabes? Okay lang sila. Symptomatic lang sila. Tingnan mo yung mga results niya si relatives ni 8. Oo. Negative lang. Tanan, Dok? Negative siguro nga gamay. Pila ang nagwa-result nga negative, Dok? So, ang tayo nga relative. Oo. Ano kung ginasort out ko gani, kido ang kalabanan nga kanila na. Pero negative. Mga 7 siguro. Negative. 7. Pila ganito lang, Dok, ang ginkwaan? 9 sila. So may 2 pa nga pending. Gina-check ko ba niba? Si Ari lang bala na tabunan lang. Oo. Si patient 9, yung mga relatives, wala pa, Dok. Wala pa. Action Brian, na batihan ang tingog ni Dr. Grace Tan, no? Amoy ni ang pinaka-latest nga COVID-19 update sa bahin sang syudad sang Bacolod, Action Brian. So expected within the week, no, may mga panibago na naman nga results nga ginapaabot ang City Health Office nga magwa, no, halin dito sa may Western Visayas Medical Center. Ang biolab naton sa Corazon Ocsin Monteliban Memorial Regional Hospital, amo ni sang mag-serve ka testing center, Action Brian. So nag-umpisa na, no, sa pag-procure sa mga gamit ang hospital sa Buligman, Pondo, sang LGU sa Bacolod City nga 20 million pesos, and expected sa bulan sang Hunyo mangin operational na ang COVID-19 laboratory sang Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital. So may action Dale kung operational na siya, hindi na magpadala to sa Iloilo, ato na niya, diri na ni.
Correct, Action Brian. For future purposes na ni ang paggamit sang sining laboratorio kay sabahin sang LGU sa Makati kabudlay, Action Brian, dito pa padala pa sa Iloilo, pila pa kaadlaw ang iban gani pila pa ka semana nagaginuha antes ang resulta. Bangod ang Western Visayas Medical Center hindi man lang probinsya sang Iloilo kag syudad sang Iloilo ang ila sina gina-cater, kundi bugos nga Region 6 kag may araman gani, Action Brian, ang Mimaropa nga hindi na cover sa Region 6 pero dito pa sa gihapon nagapadala no sa mga swab sa mga ginasuspektuhan mayara sang COVID-19 infection. So separado ni siya nga laboratorio sa Bacolod City sa ginatingwaan man karon sang probinsya dito sa may Silay Hospital, Action Brian. Okay, intindihan ko pating Palawan ganito sa Iloilo pag ginadalang iban Action Dale mo. Oh. Yes, Action Brian. Amo na siya ang advantage kung ang isa ka pasilidad ara sa mo jurisdiction or ara sa mga lugar bangod, like for example, ang mga returning OFWs from Iloilo and Guimaras, napaidalom na sila sa PCR test, Action Brian, and pila lang kadlaw, nagwa dayon ng resulta nga may 5 ang nag-positive, 4 from Iloilo, isa from Guimaras, Action Brian. Pero diri nga yung mga returning OFWs, wala pa gid so far sang update kung bala positive sila or negative sa COVID-19. Pero so far, the goods malang ilang situation, the Action Dale, good health malang sila? Yes, asymptomatic, Action Brian, ang pagkabig ni Dr. Grace Tan, sila sining sitwasyon nga karon na do ka komportable na sa sila sining pagtulog bangod na sa ilo na sila, Action Brian, sa isa ka accommodation establishment sa area sang Barangay 7, Bacolod City. Salamat, Action Dale. Mga update, balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Okay, di mayo man na. Kung mayo yung kaimtang sa mga utod na ton nga mga returning OFWs nga subong sa isa ka hotel diri sa Bacolod, ulo exercise lang sila dala. Binagid to nag-positive para sa rapid test bala. Although nga hindi pa to siya 100% nga accurate. Kay 40% lang ina siya. Kumbaga may nakita lang yung nga virus sa ila pero hindi parebot silingon nga COVID-19 na ina. So kung may ara sila subong nga result halin diri sa aton sini nga mga otoridad, ulo exercise da sila para mabakod pag ila sini nga immune system. Tagag good news tani for Bacolod, the Negros Occidental. Kay amat-amat na ginang kaugilingon tali nga testing center iyo. Hindi ta sagi pato katabok sa Iloilo. Amo nang resulta nga sang panahon nga gintukod diri ang Negros Island region o kon NIR 18 da nakulangan ato sang suporta man sa pumuluyo kay kadamo man to may nagapugong-pugong man to. Tisubong nga amo ning sitwasyon way tiri sang kagalingon tay mga kaangay sini pasilidad kay dito pataga-salig sa Iloilo kay halos tanan iya nga madepartamento sang gobyerno Region 6 ato to sa Iloilo. Nan amo nang sitwasyon pero subong kay ti ari na di tingwaan kag pakayuhon tagid ini kag tapos ning COVID-19 kung pwede pa man lang iduso taliwat ang Negros Island region himuon ta basis abi ang kakatabo subong at matabok patay espekto nga isla gud nga ipa-check ang aton sini nga swab test ibutang tani sa aton nga akuan abi manifiesto ta abi pakadto kay presidente Rodrigo Duterte para makahuna-huna man si Duterte gusto man to na Bacolod kag Negros no do kabudlay para sila may kaangay sini nga kaso. Action Firing Line. Online sa Firing Line. Taligid lang. Kaysa aton nga linya, si Madam Rosa May na ni. Okay, sige. Robles. Awan yung tagreklamo mo nga nakuhaan sang 4,000 pesos ang 6,000. Ma'am, good evening. Hello, sir. Mr. Brian, morning ngayong gabi. Galanog ka naman na subong? Yes, of course. Oo, sir, ikaw lang na batayan din namon. Di ko musta batian mo tong palayag sang DILG kay ina nga may initial silang interview sa kay Mr. Stephen Halandoon, and according to Madam Madayag syempre nag-deny nag-deny and padalaan pa kamo da may bigoro sang kwan may ideya kamo padalaan kamo da sang affidavit abi sang piyak ni nga party kagud pasabton kamo may ideya kamo na. Wala kami, sir, idea. Sir, actually, ang mga ganang hulat namon ng bala, sir, ang mando, sa DILG kung saan, bala, sir, kami, ikatubangon. Kay,
Ang nabato ni namon aga kaya sir ya, ang sumon letter halin sa barangay. Ginapakadto kami to nila sa barangay hall buwas alas 10 para kuno i-discuss namon kung anong amon nga ginreklamo against sa ila. Di daw nagreklamo na kamo sa DILG, diskussan pa da sa barangay hall do hindi na karo na Amo gani sir. Tag ang lain pagid sir, lain pagid. Kay ang isa ko di ka upod sa dito kami ang isa ko di nga upod ginhambalan sa ni Nunoy Dantes ang lopo na siya amo nagdulong di sa mo sa letter. Niya nang to kadtog kamo tuto sa barangay to kay ibalik na yung barangay kapitan yung inyong patrolmen daan pa ka mula bugar. Susko! Action firing line! Recorded na? Hindi na sir recorded sir pero may nakabati lang may luwas sa iya nakabati. Hello ma'am, dason gani kay do ka grabe naman subong aton mga teknolohiya bla. Ang aton subong kwan lang dimension tas ang kabuhi tas subong mga technology do puwerte naman i-record nyo tanan-tanan yung kalinabo das palibot nyo. Oo, para may evidence kita yung mas bakod pagidya. Pero mo nang ginhambal ni Lupon? Oo, sir. Tapos, nang ginapilit kami nila sa nga ma-attend dito sa may barangay hall para ko ng mga, may maistoryahan ko. Ihambal ko ba ni sir, nang may right kami yung hindi ka nila magkadto dito. Kasi syempre, na padlangat na naman niya sa DILG mo. Sige, at least may tapos idea. Sila reklamo naman, tapos sila may ma-settle sa mundo kasi kwawi. Oo, sige. Si Kapitan, gina nagpasumon or si Mr. Halandoon? Ang barangay council din, sir. Barangay council? Ano may padala? May sign ni barangay kapitan. Aha. Anong nabutang ang kontento sang sulat? Sang sumon? Dahil lang, sir, kay ko lang ang sulat. Basakon ko, sir. Basaha, abe, para ma-check tamanda. Actually, ang aton lang naman diri, nga maklaro, ini tanan-tanan mo. No? Para lang gin masanagan, ini kay tikabudlay, maning una-una, ini mga tao nga ini, ginako, manigani ni Robles mo, nga do hindi gin man siya kwalipikado, pero ti bangod may aras ang agreement. Diba, ton siya 6,000 ay sir, ma'am, sige basaha, be. Ari na sir ng siling na disko. Dear Filisanhon, please be informed that you are hereby requested to appear in the special session of the Barangay Felisa Council on May 5, 2020 to discuss your concerns and complaints filed at the DILG Bacolod office. The special session will start at 10 in the morning at Felisa Government Center Session Hall. Your presence is a must. Signature, Honorable Ramon S. Harden. Okay. Kung ako mag-insyende ang sulat niya, hindi ginman nga ti daw ginakusar ka mo, no? Gusto lang nila nga magtambong ka mo sa ila sini nga special session kag ti mamati kamo tumay pulo pamangkot guro nga gamay regarding sa inyo sini nga complaint o kon reklamo. Ano man ang kontenido, ma'am? Correct me if I'm wrong. Ikaw be? Sa ako niya, sir, sa ako niya bala, sir, nga part, sir, ka harassment, yes, sir, kaya siyempre, kabalo na gina sila, sir, nga na padangat na naman sa DILG, tapos, gusto pag nila, kapan kapanon, pabila sa barangay, kaya hindi na lang kami magreklamo. Why man na butang nga ginaakusar ka mo, ni amo mo na, why man, ha? Oo, sir. Pero, basta kayo may, lang kaya. Ginbutang lang nga gina-invitar ka mo sa pagtambong sa special session. Damo man lang ginamaway naman iba na. Sulit-suliton, tani kaklarohon, tani. O, kag na, ko naman to, sir, hambal ko naman to nga lupon, sir, kag kapila ko naman sulit-suliton, kag nahambal ko naman to gani isang Saturday nga hindi kami magkadto sa barangay kung ipatawag mo kami nila. Okay, mangayo kabisang reaction mo kay according kay Madam Madayag sa initial kwan mo inang tawag yun diri ma'am nga paper trail kuno ini, no? Base bla hearsay or kutso or nga sitwasyon. Ano ninyo ma'am? Prangkahanay tabi subong nga gabi. May naghambal nga basi kutso lang ini, himo lang, politika, ano nga sitwasyon? Ang imo gid ma'am, plastar abi ma'am sa mga gabi. Sir. Kaya in fact, damo, nag-exercise especially kung sa part nila ni Stephen. Damo na yung ako, na kutso-kutso. Kaya syempre, papatiho nila ang bilog nga tawo nga amo niya, wala na yan ang pangguba ng gid, pamulitika. Kung abi, layo pang politika, ha? Layo pa. Tapos, ang
Dawid buot na am ganun ko sila buot na kami sa iya nga pag na-experience na naman na kuhaan kami na yan mismo sang amo na kwarta. Sino man nga lango-lango sulap dito sa DILG kag mag damo-damo sang media nga nag-interview sa akong isa lang ang akong statement na binutig ko. Aha. Amo na ginaklaro naton kay para at least makabati ang taga Felisa nga inyo niya tinutuyo ya i-correct ang hindi maayo nga binuhatan, ano? Pag ay sa pa sir, bisan pa nga magkanda ka mo sa interview, balay-balay sa amon, makastate din ako ano gid ang matuod. Sige, pasunuron ta na laging tawagan tama lang ka ikaw tonight, kay kabalo ko naga-monitor ka, kag gusto mo maghatag sa mga statement, and thank you gid sa information nga ginpadangat man diri kay ina sang aga sa Action Radio, ano? At least nagpanawag ka diri sa amon. Thank you gid whatever nga mga information nga pwede naton dala sa kahanginan, kindly inform us lang kay willing kami magbulig sa inyo sa matuod lang nga istorya ha. White ako personally ma'am na basib lang kapatid ang mga hanay ni Kapitan na Hardin kag Mr. Halanduon nga inablang ginatutukan tini because nga basibla ang mga taga Felisa da nagaduda kung ano nga masalikod sino. Hindi ta kilalanay, may nagalusot kay mga information na. Hindi kita kilalanay, I don't know you, way ko kita sa itsura mo, kita ka na sa akon, maybe guro sa live, tingog ko lang. Ginimagine ko ganin tingog mo nga daw si Bia Alonso, ng imo personalidad. Ay, araw. Doon tsakto man. Wala, pagbalong, ganda si Roman. Hindi, gina-imagine ko lang kay magi ko kita si imo mo na mo na black. Lord, gusto talang klarohon. Kay kabudlay sa mga speculations, although nga kutso-kutso, ganiwa mo tiga-pati sini, no? So, tapuson tanang istorya, nga may ara sang ginatawag naton closure black, kag matapos ang istorya sini, nga masanagan man kamo sa ginareklamo ninyo, masanagan man ang bahin, nila ni Barangay Kapitan Hardin kag Halanduon, ano? So, si Halanduon, gina-invite ko gid mo nga kung pwede maka-istoryanay kami on air man para mabalaan man ang side niya kiti side nyo lang karon tanan balaan ta di bala mamo kay man. Gani sir, manayo man nga mabatian man sa bilog man nga Felisa ang side niya man para dira pa lang makuha nila kung sino gud ang gasugid sa amon sang matuod. Aha, sige. Sa mga chimpo tonight, ma'am, salamat. Good, hoping every night na kanaya tutok every day sa Action Radio para ma-update natin rin inyo sa ning reklamo. Good evening, good night, and thank you, ma'am. Thank you, bye-bye. Yes, ma'am. Action Brian Morgan, Action Firing Line. Mahambal to karon si Madam Robles nga nugadam golang ko Bia Alonso naman ang tuod tong subong nga pangispiho na sila tawa itsura. Action Firing Line. Nang tawag lang nag-ukay sa cellphone yaksyon na, no? Pinangita yaman si Bia Alonso. Oh, bebe, at yung man. O, po nag-yuhom, gitso. Umuamo man ko no ilong, Action Firing Line. Ginapayuhom ko lang si Madam Rosa Mayquana. Alonso Robles, ano? Daligid lang. Yes. Okay, na-interview na naman ng DLG, ano? Kabalo kami nag-atag ba na sa information, so tupad nyo ng barangay, basi may reklamo, madaplak adlam. Action Firing Line! Ginatipon, mga 40, pag ginisla ko no iya ho. Ay, nando na sitwasyon, ining sap-sap ni, damo, gina nagka-disgrasya. Action Firing Line! Damo nagkala-disgrasya, damo nagkalagatdan, damo nagkalahuyan. Action Firing Line! Sining COVID-19 kagsisap nga ini. Last 8, Jess, Action Radio, Philippine Standard Time. Kadamo na yung tubong, ganyan mo. Salamat gid sa inyo, no? Basahan ko lang ng iban karon. Pagbalik naton mga ka-action, try nato manambot ko si Vice Mayor Sid Familiaran. May mga balita pa kita nga iban, like may mga gin-preparar nga quarantine facility karon diri sa Bacolod sining nga hapon, may mga disinfection diri sa Bacolod kag iban pa gikan sa probinsya karon dugay-dugay. Standby lang kamo may mga excited pa kita nga balita. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Pamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Kabunaga pamati sa Aksyon Radio. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:20 na kita. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, endorso ginaton sa inyo ang Life Extension Vitamin D3. Pampawakod sa aton sa immune system. May Life Extension Coffee Mix man naman yung pinaka-unang kape nga may ara sang vitamin D3 mga kaaksyon. Ini mga produkto, ini sila halin sa iban nga pungsod nga dalaman diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Philippines na himutang sa GA Esteban Building, Lacson Street, unhan diri mo ning Burgos, Lacson Streets mga kaaksyon. Bisita lang kamo da, no? Kay libre consultation sa mga medical doctors and mabuligan gid kamo para sa inyo sila ikayo. Action Firing Line. Manamyaw tanay may gabilang kay Sir Albert Aluva, no? Kung ako sa iya, sir, nag-attend na lang siya sa sumon sa Barangay Base, maka-record pa sa ebidensya kung may settlement na matabo. Monitor lang kami niya, tuod man, no? Barangay Tabunan. Ara, may suggestion, madam mo? Tambong ka mo to, buwas. Suno sa iya, pero pindi na sa inyo, ano? Kag, dala ka mo mga cellphone, so pang record nyo ng mga base ministerihan na, nga, pusin na impas. Diba mga mga mo sila nga sitwasyon, no? Sige, balikan tabi aksyonan si Vice Mayor kung available na, no? Sinimat tiniyon. Mayang gabi lang sa kay Heaven, si Andrea Jane Yapbaldonaza, naga-monitor man sinimat tiniyon. And Kim Arroyo, mga taga-Felisa na dalagid kita sa Smile ni Cap na mayo lang sa tubang sino niya? Si Vice na dalagid lang kaya si Vice sa aton linya. Online sa Firing Line. We have on the line the Vice Mayor Bacolod, the Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, good evening. Yes, good evening, Action Guy. Good evening to sa mga viewers and listeners sa Firing Line. Yes. Salamat kayo sa time, Vice. Abangon si Hola kami, Vice. Kumusta na tong utod gali sang patient number 2 nga amo to nagsugat sa iya diri pag-abot sa Bacolod kag iban pagid lang nga pamilya, Vice, so far sa sinima tiniyon, Vice. Well, I think good news na kinday nga kinlift na to ng over risk sa utod yadi sa may Purok Bulak, Mandalagan, and sa iya utod kaginikanan diri sa Eastongs 3 sa Estefania. Si Dr. Amel nag-issue siyang recommendation kagina address sa kay Cap Baby Pareño kag kay Cap Pinson na i-lift na ang ultra risk sa ila lugar kay negative ang ila results sa PCR. So ang
neighbors nila na na-contact nila. O nakamo may peace of mind na kamo. Yes. Na COVID-free kamo. Okay, ang tanan nga kodalto sa ilang lugar, sir, ginpahukas sa tanan vice? Well, sa nga, gato si Dr. Amel na sulat, hopefully, basit na kakasin na siyang aton mga barangay official sa mga barricade sa ila Pandera. Okay. Klarohon talang vice ang utod niya nga nagasugat kagang iya sining Iloy kag pamilya negative na ini sila tanan-tanan gid vice why sang dapat kabalakan. Yes, including ang siya kag ang iya asawa, no? Negative man. Ay, sus, thank you gid, no? Action doon. Okay, so far bakolod sa buong vice may mga lugar na kita nga tigin butang na to ni libre na sa COVID-19 so far. May ara pa kita sang medyo kulo kabalakan pagid or nagaamat-amat naging man normal ang sitwasyon ta vice that on May 16 abi maka-downgrade kita sa aton nga ECQ. Yes, mong action guys, yan mo na yung aton dire ginasubong ginahulat ang iyas ang sabi sa Bilemonte kag sa Bayanihan Banaco. Kay positive man ni sila no? Yes. Ang aton mga patients dira. So, hoping na why sila sa mga latnan, no? Ang ila pamilya ara da subong kapabilin sa isa ka eskulahan. So far daw wala man sang mga sintomas sa action guide. Okay, at least daw na batyaga naton vice nga ang Bacolod subong medyo nagamat-amat naging man hilway kita vice pero hindi lang gid masaligan vice ano may iban patang gina trace man subong. Yes, kaya mo natin may tracing kita sa sa Sabis kag sa Bayanihan. Pa so far so good kabay pang ma-sustain natin ina. Ka makabalik sa matamat sa ato normal na pagpangabuhi at amo gini paabot sa sang tanan-tanan ano. So far mo man nang gin-check namon vice but at least makahatag kita development sa mga kautura nato labi na gidra sa Bulak ng iba na biway pag na-inform sining adlaw kag sa East Homes no sa Barangay Stefania tonight na balaan nila nga why na sila sang dapat kabalakan kag libre na. Ang imuliat panogyan vice sa Bacolod non until May 15 nga naka-ECQ kita gyapon vice. Well, again, ang aton reminder sa aton pumuluyo na hindi ka magsalig. Ang isa siguro the best siguro nga prevention action drive nga ako na pinsaran lang. Makapalagyo kita or mapalayo kita sa paglaton. Napaminsaron ka perming ang tupat ka positive. Yes. Okay, why? Ang siniko gina-sunday may report naman nga ay man social distancing. Ara naman. Dami mga guards man sila. Dami mga guards man sila vice no pro. Supermarket man di sa mga kadako ng mall di way man social distancing way man gina-implementar. So mas mayo kuro nga ibutang tas pinsar ta. Nang tepat ta COVID positive para nga alarm ka sa distansya. Yes, tsakto na, gusto na. Hindi man na siya mangakig kay halos siya ga paminsar man to guro nga basi positive ka man. At least duwa ka mo may distansya. Hindi amo nga guro nga strategy hindi ka magsalig it. Oo, para hindi sa malatnan. In that way siguro basi makapaminsar talawig. Paminsar mo talawig bumbo action drive ngayon lang natapos mag-Iloy. Iloy na dula, bata na dula. Milyones ang gasto siguro. Sa muna nga ito mabinsaron nga para hindi ka magsunod, magpariyo sa ila, distansya ka sa aton tupat. Yes, amo ginadapat ano. Pero vice update ko lang di ba na may suggestions kato kag plano nyo nga maghimo sang local ordinance sining face mask and the distancing. Abi kumusta na to yung vice? Well, this coming Wednesday siguro ba si may ara na nga dihon na ordinance sa action drive. Kay pag-engineering. May penalidad, utangan ta penalidad para ang muayda ti multahan ka Yes. Para nga ma-edukar tabla ang tao. Kag amo ning maumpisa kita sa new normal no? May pagbag-o sa aton sini pag sinalayo after COVID-19 given vice mo so dapat may ordinansa na gid kita.
correct sa action by kasi Wednesday may araw at ang ordinance sa participant. Aha. Sige, with that, Vice, salamat gid mo sa imong time. Kabalo ko medyo masako kagid subong sa imo sining libot-libot sa syudad sa Bacolod. Thank you, Vice, and mabuhay kita tanan-tanan. Yes, keep safe. God bless din siya imo sa atong pagpalamat. Mayong gabi. Action firing line. The Vice Mayor Bacolod Back Action, Ilcid Familiaran, so negative na ang utod kag ang mga pamilya niya nga iban sang patient number 2 sa may Bulak, Mandalagan, free na kamuda pero ti mo nagyapon mangin mahinalungon vigilante gyapon. Action firing line. Sa East Homes man, no, Barangay Estefania, amo man no, libre na pero ti mo na halong gid, no. May COVID na o kon wala be, example may COVID pa o kung wala na gid man, daw i-practice ta na gid lang distansya ta permi sa aton sini nga mga tupad dira. Di man sila mga king nga kon naga-distansya ka nga daw gina ay di mo na sa pagtulokon masakit na nga daw kawatan ng pananaw mo lain naman ang istorya. Action firing line. Kinsin di man na siya nga naga-distansya ka, naga-distansya man to siya. So dako bulig ina. Ti check naton ini kay on Wednesday, damay ang idihon nila nga local ordinance ining face mask nga ini kag social distancing matigayon diri sa syudad sang Bacolod. Bisan kon ma-implementar ta ini sa sulod sang isa ka tuig abi tama-tama na gina nga may bulong naman si COVID-19 kag mapapas-papas gid ining virus nga ini. Action firing line. Las 8:30 na sa aton sini nga pagpangalagan. Ula hinon ko lang biaksyon an si Councilor Renisito Novero. Kay sining hapon may ara sila sang may ginpatigayon nga disinfection man, no? Sa isa ka buluthuan diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon sa diin nga ini pag-istaran, no? Sang kung sinong pwede i-quarantine, no? Dira sa nasambit iyang buluthuan. Action Brian Morden. Action firing line. Kay ti nagalaom kita nga kadamo sa mga nagapala uli sa aton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang iban diri inabalang mga OFWs nga wala pa kalakat dira lang or mangin OFWs pa lang or iban pabalik na to nga sa Manila pa lang asta ginpapauli balik diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod. So ini mga preparation ini lawig pa ni si COVID-19 medyo malawig-lawig pagid bisan wala ni siya gani dapat ang preparation ta ara nagapabilin sa gihapon. Action firing line. Alang-alang action an. Sige, no problem. No wagid problema. Actually ang eskwelahan nga gin disinfect kay na amo ning Medalya Integrated School, no? Medalya Integrated School, Barangay Pahanukoy, sining syudad sa Bacolod mga kaksyon. Yin pangunahan ini ni Attorney Novero, Renisito Novero, Councilor, ang pag-inspect, sanitizing man, cleaning sang quarantine center, no? Dito sa nasambit nga area kaina, no? Mayo man niya nga mga tikang nga ginahimo karon diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Sige, while waiting kita manamyaw kita sa mga utod na ton nga nakaplastar na way aksyonan. Okay, sige. Kantuan ta sa action Marlon dugay-dugay. Alright, ang iban nga mensahe sinimat tiniyon. Good evening, Action Brian. Mangkot ko pwede ka simba sa Domingo. Monitor ko sa program diri sa Takuling. Wala simbas Domingo. Huh? Way pasang mass gathering subong ginapasugtan. Amo na ka amo na ka basura sa iya maghambal. Sorry for the word. Kag wala ka siguro maghambal tani nakwaan niya video or record ang istoryahanay nila para si Kapitan. Sumahon laban istorya. Amo to na ginapahapang katagid mo. Sir, bright evening. Pwede ma-interview ang mayor sa Hinigaran kung nga hindi kami makasulod sa grocery kung hindi taga Hinigaran. Gusto i-check ta ni Abi do kadwa na nimo, no? Gusto namon balaan. Sige, pabuwasan ta niya. Try naton lang buton ha. Salamat gid. Okay. May tani nga may magkalapriso nga opisyal sa barangay para kabalos na lang kami nga pigado man nga wala makaambit iya sang ginatawag ayuda
damo nagkala SAP 1. Good evening, Action Brian. Nagapalibog na maayo si Tatay Duterte para matagaan sang ayuda ang mga COVID-19 group. Kaluluoy lang gining mga kwan mo. Good PM, pwede hindi lang paglawag ako number. Alawagon ta niya. Sige. Action Brian, kanday sin o gid bala ang hindi pwede madala sa SAP. Kaya diri sa amon barangay may pensyon, may abroad relatives man sa barangay officials, iban may kampo nga dalahaw. Oh, galibog ulo ko. Ano gid bala? Sa liwat salamat gid ah. Ti inatanan di gid pwede konsumahon eh. Ti wait ta kabalo kung ano nga assessment daw sang inyo sining naglista ni sa ilan eh. Action firing line. DILG na nabala sila kay ga-investigar sa buong DILG kag DSWD. May gabi Action Bride diri sa Kwan ganiyo barangay Kwan no, Purok Anhaw, pwede gali ang BHW makakuha sang SAP nga 3 kabilog iya bata 4 piece pa. Oh. Di ko lang pagluwagon niya kay basi karon ma-disgrasya ka pa da. Budlay na. Aton basa-basa lang nimo ti di ta gusto maglabot sa punto nga magtinampaanay kamo da. Action firing line. Gapon dano tayo lang to magkala disgrasya ho. Good evening, so by great kulanda mga bata, Pau Pau, Rio Miller, kag Baby Ivy, kag bana ko na si Nanay Iling. Musta karanay hidlaw mga bata sa imo, salamat si Jenny Galia, sang Canlaon City. Sige, las 8:34, Action Marlon. Sa sining mga tiniyon, we have Action Marlon Hinabia. Reports. Action Mar, may gabi. Action na bray sa mga gabi, aran na nagapaway-huway kag medyo nagapaliwaliwan na sa sulod sang hulot sang Go Hotel sa area sang Lacson, Mandalagan. Kanami ba? Oo, lapit na siya sa isa mandala kadako nga mall. Sakop na sa Barangay 1, siyudad sa Bacolod. Ining 26 ka mga overseas Filipino workers kon OFWs na nagabot diri sa Negros Occidental Abril 28 sang ining ginbuligan sang interagency task force sang probinsya nga magkapauli action bray. So ang pagsaylo sa ila napatigayon sa buligman sa papatinguha sang taga-uwa, no, taga-uwa action bray. So nagbuhin ang kadamuon sa mga gina-quarantine subong dara sa bahin sang COVID-19 Healing Center sa Tumadok Village, Barangay Santo Niño, Banwasang EB, Magaluna. Ang record na representar kaina sang IATF pagi sa kay Provincial Disaster Management Team Program Division Head Zifar Gerhard Kailian. May 76 ang arang nga pabilin sa COVID Healing Center. Sa Mambukal naman, may 82 action na baray. Now kayo na, gin pathag man ni Kailian ang sitwasyon dari sa Bacolod, kag sitwasyon dito sa probinsya sang Iloilo, kon pagkakabudar sang returning OFWs ang paghahambalan, kag kon issue sa pahamtang sa mga ide sa hotel. Kaya kaya nagsumbray na munuhan ni Kailian nga ang representante sang OWA diri sa aton sa Bacolod or sa Negros Occidental ato naghingagaw ag sumbray biyahe pagkadto sa Iloilo. Kaya ang tuyo nga makadto to siya para nga resolbahon ang problema nga nagaluntad to subong. Naslala ko dito. Yes, ang mga OFW sa Sumbalay nga nagabot sa Iloilo, kundi why sila gindiritso sa quarantine area nga daw ginasiling sang kalabaran nga pigaw-pigaw. Nga mo nang ginaaligar sang iban nga quarantine area nga gindulo, gagin pahamtangan dira sa ibi na guluna. Kundi may mga reklamo to nga pigaw ang facilities, may mga hilamon, pigaw ang tululugan. So mutugin nagdemanda sa barangay kung mahimo pangitaan man nga saylo sa hotel pareho sa syudad sa Iloilo. So ang natabo sa mga sitwasyon sa mga sumbray sa mga OFWs nga ara sa hotel sa Iloilo, hambal ni Kailian
Medyo problemado. Ito kay nagutman ko na to. Ay, kala. Ang kalabanan. Kay natukiman, nga wakay man gali action price ang ginpatigayon, nga pagpermahanay sang agreement. In short, kulang ang preparation. Antes, kulang ang preparation, bisan kulang ang preparation, dala direkta sa hotel ang inyong mga nagbalik ang sumbray ang mga OFWs. Amo ni kinagin mo no gid ka Elian sa linya diri sa Negros Occidental. Ginasulit-sulit gid niya with Governor Lacson nga hindi basta-basta ang pagbaton diri sang mga returning Negrense stranded passengers kung hindi mapahibalo una ang provincial government pareho sa natabo sining nag-abot nga first batch no nagligad nga simana. Amo nang explanation kay na di ka Elia nagsumbray sa katapusan nga live broadcast sang Interagency Task Force sa COVID daily update. Nagligad pa ko na sumbray ginahambal sa provincial government nga dapat intindihon lang sang public o kung publiko ang ginahimo action bray nga tikang sa provincial government kag ginasiling sa masabi nga hindi basta-basta nga makabaton sila diri kung hindi sila mapahibalo sang temprano. Tiyang action bray subong daw nagsuli kay ang sa Iloilo nagtuga sa problema nga mo ni subong ang gina-resolbar sang OWA representative nga nagkadto didto personal. Kundi before ginsaylo ang mga OFWs halin dira sa ibang magulang na pagkato sa Go Hotel, asikaso anay ang agreement. May ginpermahan nga kasugtanan ang provincial government OWA kag ang tagumalahan sang sining nga hotel antes saylohon ini nga mga OFWs. Ang laban-laban nga matabo hambal ni Kailian ang ining agreement nga din kasugtan diri sa Negros Occidental amo man ang sumbray ang sundon nga agreement nga apply man dito sa Iloilo para nga ma-resolve lang tong ila sa nga problema. Yari ang talalupang doon kay na nga palayag ni Dr. Pelian. But subong sila naga-prepare, the governor has already signed the contract, the agreement with OWA and Go Hotel nga actually himuon quarantine area ang Go Hotel, no? So tapos na ang tanan nga proseso, ang agreement na tapos na. That's why gintawag naton si OWA kagina, and actually si OWA wala diri. Ato siya sa Iloilo. Nga ato siya sa Iloilo para mag-troubleshoot sang problema sa mga OFW didto. Nga ginbutang sa hotel pero wala pa agreement. Oo, si Ma'am Risa, Gov, ato sa Iloilo. Gin-troubleshoot ang Iloilo kay nagpatikal na ang Iloilo. Nga tsak okay na minami ila kon pero wala sila pagkaon. Ang Negros, wala niya gapatikal, ginihimuan niya ang agreement kag ginsulod sa hotel. That's why hindi nyo kami tani paghambalon, ang IMT sang Negros nga wala kami may ginaobra kay sila gingutman, no? Ang mga taga Iloilo gingutman ang mga seafarer didto. Oo, amula na yang mambal ko nga hindi kami mag-obra sa mga butang nga hindi kami preparado. That's why we are asking for your understanding. Nga tani lantaw nyo man sila pasaga-saga kita slowly but surely. No, amo lang na yakon kay kabudlay bala nga magpadaso-daso kita didto kay may mga info man ta sa kwan mo sa PIAC, no, sa Iloilo. May mga PDRMOs manda, may mga DRMOs manda nga nagahambal sa aton partisina. So we know what they are doing kag ano ang natabo to sa ila. And Risa is now there to nagsundo na nga mon agreement. Ang agreement sang Negros ipasunod sa Iloilo. Amo lang nang akon mahambal. Naga magsumbray si Elian nga maintindihan na ni. Sa mga nagakomento bla against sa IATF sa Negros Occidental. Di na lagi ko yung magkomentar, action bara. Dara. Oh. Lain gid man dari mo na mapapatudan ang sumbray nga lain gid man ang resulta kung may preparasyon. Yes, sakto na. Oh. Imbis nga dari ko tani ma-check sang first day sang situation sa mga OFWs dara sa may Go Hotel ang representative sang OWA ana tabang sumbray nga nagtabok siya dito sa Iloilo kaya resolbahan niya to ang problema kaya ginapakatubang sang
Umakin sa ilo sa hotel. Ano yung resulta? Dire sa aton subong na sa ilo na sila, may kompleto pa ya sa pagkaon action mar. Why gidya problema na? Yes, kay nasaad sa ginpermahan nga pasutaran nga muna. No? Hasta gid matapos sila sa nga 14 days nga quarantine. Matapos sumbaray nga kundi isip na ni ang ila sa ni quarantine pagabot dito sa Ibimagaluna. Mga anom na sila kadlaw tubo. Kay pagabot diri sa ilo sa Go Hotel, na 8 na lang. Kadlaw ang ila sa detainer kag kun wayud man sang lain nga resulta sa ila sa ring din kuha nga test sa ila. Matapos na ni sila maggraduar na sila ang parugutan na sila magapuli. Sila sa ipagsatag sa kapulian. Importante safe action mar. Amo man lang ginapakita today. Oo. So daso naman nga semana o ano man nga adlaw sa mga semana basi may manug abot naman nga dugang naman nga mga stranded passengers kay dugang naman sa duha ka mga quarantine areas diri sa Negros Occidental. Report kay kan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Sanabaya. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Kita mong resulta. Una, kung may preparasyon ka, kundi do ka tahom. O galing kita mo na nakatiner sila sa atong pasilidad. Nga medyo may, of course, frankly speaking, may kakulangan din man. No? Quantami housing to mo. Yolanda victim housing ato, no? Inagpanagtag tapos pumuloyo blang biktima sang Yolanda nga trahedya. Action firing line. Given nga way matapos-tapos kabalo naman ka mo sa proyekto sang gobyerno kung kaysa ang mga gamit dati kundi magkaladula da magkalatunaw da matingala kabla mga low standard tanan-tanan day. Action firing line. Hindi naman nato ma-deny ng kamaturan sina. Wala kisame, wala aircon, waisang tiles. Namo tong reklamo dito mo. Damo pa hilamon sa likod. Diba si kamangon sila sa mga bitin, manog. Action firing line. Hindi taman mabasol ang provincial government kay inisyatibo nila ginhimo nila tanan-tanan mo. Kay isa pa, provincial government yan ang inisyatibo. Ang gasto para ibutang sa hotel ining mga utod ta nga mga OFW siya hindi niya kay provincial government o kon city government o Bacolod kay may man di kundi yan niya sang OWA. Action firing line. Di dapat ang OWA ya before na sila papauli diri sa Bacolod nagpangita na sa sang hotel di para pag-abot nila kung diretso sila mabugnaw kag hindi lamokon iyang lugar. Action firing line. Lantawat tong resulta kundi grabing reklamo pero nasabat na subong no? Sa nambal ko na kay na ining mga OFWs naton kadako sang ambag nila ni sponsor Pilipinas mo. Una, ang ilang sinig na padala diri nga kwarta nga kinitaan nila to mo nga dugang sang pundota sa pungsod Pilipinas mga kaksyon. Action firing line. Ikaduwa diri, gabayad man sila sang tax mari, may ginabayaran man na sila, no? O galing tiba to nagreklamo sila sang 3%, may nagapamangkot pa di kung kumusta na ko ng 3% for OFW. Why na to ma'am? Voluntaryo na lang sulo kay Presidente Rodrigo Duterte. Di na ka mo magproblema da. Action firing line. So, ang Iloilo, subo na problema pas pagkaon. Kay, ilangan man tuod nga uwa ang nagaprekurar. Tapos ang local government unit among mapakaon. Basi kulang giguro sa communication ng uwa kag ang mga opisyal tas gobyerno. Action firing line. Ang mga lokalidad taway kamo gid coordinate sa mayo kun nga pwede man na balon sang uwa nga ti uwa or ang uwa amo magapreparar sang hotel ti ayo slabi sa lokalidad nga draga puli ni mga OFWs nga ti basi makaambag kamo da. Basi may mapagkaon kamo da amo lang yung hotel kati iya gyud obligasyon sang uwa. Di mo na tanibla tidto guro si Iloilo basi way ginagsinabot lang ilang nga pagistorya to. Action firing line. Ano pa mo ni natabo subong ang naga-smile Negros Occidental. Kabalo ka nag-umpisa ining reklamo sa taga Negros kag Bacolod sa makit-an nila nga nagpabugal man tong taga Iloilo nga tulugan na mo di hotel iyo. Sa Cebu man to tulugan na mo di kabugnaw hamot kahumok. Aircon pa tubig kun ano dra nga sitwasyon. Ti abis ang taga Bacolod nga OFWs na Negros Occidental sila tulog ta diya sa katri-katri nga gamay man. Action firing line. May kulo kwarto matatod bro. Kurtinang palibot ta. Electric fan. Tapos, kung dire ka sa may eskwelahan, aksyon
Sulupisay, Nabla, Graciano. May blackboards punta, pwede kaya katudlo, ikaw lang isa mo. Action firing line. Kung naburingan ka na ba, 14 Diaz daan, pwede ka katindog, kag mag-pass if to nga maestro kaya class. Videohan mo din kung galingan mo, vlog kayo sa Facebook, maklase na ta. Kwarto sa eskwelahan Pero tingin na siya tibos ang gobyerno lokal. Kaya mas la idea gani, kibot laga langoy naman ipuli mga FWs day. Action firing line. Pero pasalamat na subong. No? Kay ara na plastar na tanan-tanan. And hindi why na sila reklamo, why na problema. Ang pagkaon, ara man, subong ang ilo-ilo, amo pa yung problema sa nga sitwasyon. Last 8:49, may nabilin pa Coxionams. May nabilin pang 4. Sige, tirahon ko na lang na. Kay pagbalik ko, manamyaw na lang kita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon. Philippine Standard Time, last 8:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action firing line. Padayon ka muna kapamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. Okay, mayong gabi lang nag-monitor sa bong si Mama Coco, JD Megania, no? Jimrel Oiko family, or Orki family, si Tabibing Pagigkuno, boy og tuboy, no? Sa Kumaliskis, from Jomar Pat. Salamat. Kumusta diyang San Carlos dong? Ayos na din, ayos ra. Alright, mayong gabi man sa area. Check na ito na ibang pagod ng mga mensahe dire. Okay. Mayong gabi lang ko no kay Jillian Kaburog, sir. No? Halin sa kay Mr. Sunny Boy Magsipok and First Valley Bank, naga-monitor man si Matinion. Dira sa Barangay Balabag, ini siya. Si Tiyay Dangdang Mino, naga-monitor man. Bauti salamat gidra sa inyo. Ano? And dira sa may Barangay 1, La Carlota City. Salamat gid sa pag-monitor. And kay na, nagpamati man sa aton dirang galio. Baligyaan kakulon bla sa may kwan, tangob, no? Si Aaron Pahilanga, Madam Rose Morillo, si Nanay Milagros Balinas kag Nanay Neneng Pahilanga. Salamat gid sa pag-monitor. Thank you gid na ya, no? Ang linya ko na sunado na ni Nanay kwan mo Milagros.
Kung ko lang gamay ming patrol, abi, kung may aksidente kay nasang tultimprano pa diri sa may circumferential road, may napatay gito galio, baw, sining hapon daw na disgrasya gidining gasakay ni sa motorsiklo. Action firing line. Hinahinay lang, kabalo ko ang aton sining dalanon, sining matiniyon, diri sa Bacolod, tuman kaligwagid, no? Why mayo sa vlog blati kung magpadalagan, hinay-hinay gid, no? Hinay-hinay gid kay kabudlay, no? Check ko lang gamay patrol, gamay lang gid nga update niya, no? Kay may napatay gid sining nasambit iya nga aksidente, sinigid lamang nga adlaw diri sa syudad sang Bacolod. Base may update sa action dyan sa patrol, gamay lang gid. Naga-monitor man si Heaven, si Mark Ponce, action na Brian, ginatamyaw ko lang si Lori Truces, Nila Montalvo, and iban pa. Si Kim Arroyo, ang mga driver sa tricycle ginapabayaran magparking kamo sa tutong arena. Oh. Ano ni? Okay. Edith Biascara man, si Novi Valencia Subaldo. Nadula naman ang greetings ko, Action Brian, ha? Oh, iyaw, actually, ma'am, gatumbo siya. Nilablam sa kanamuon sa gasulod, ma'am, nagadula siya. Rodela Laviga Magbanwa. May gabi, Action Brian, nag-monitor kami di Barangay 17. Si Kili Jilly Raman sa Arizona. Sheila Komoda Mizono. Nag-monitor man si Matinion. Good evening, Vice. Arigid ko gapamati sa ima. Si Cristita, okay na? Okay, sige, okay lang Cristita Ridel, Sir Kim, may gabi. Yes ko tani, dirabi sa Barangay Felisa, Gaystar. Arnold Martinez, nag-monitor man. And, alright, sa may St. Jude Alihis naman niya. Sheila, okay, nabasa ko na. Si Jonah Mill, good evening, Action Brian, monitor lang kami di Victoria City, City Heights, or the Victorina Heights. Okay, Davita Pinuela sa Pahanukoy, Lizares naman yan, Duhali family. Okay, sige, alright, check na ito, dalagi lang. Ang manambutan ko lang sa aton sining pagpangalagad. Sige. Tutayan ko mahambal ba? Action Brian Morden. Action firing line. Okay, sige. Dalagid lang kay si Attorney Salvador Panelo, kundi ka legal counsel sa wong ni Presidente Rodrigo Duterte. May gina-ayos lang yapon ang chances balang ipatuman ang martial law diri sa pungsod Pilipinas. No? Bangod sining pandemic yapon Kiti, dito may big guro gini matigayon sa National Capital Region and other provinces abing nagasaka ang numero sang COVID-19. No? Nabutang abi, according to Panelo, sa iya diri nga statement, nabutang sa 1987 Constitution nga kon kabuhi na sang tawo ang nakasandig gani, the President pwede gidya makadeklara sang martial law para madepensahan ang iya sining nga mga pumuluyo. Tsak tuman Action firing line. Tiguro sa sining nga mga lugar, damo gid guro sa Lawayon, no? Damo gid guro sa Lawayon, lipay kita diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Nga diri sa aton iya mga tao di sunod gid sa mga mando, no? Sa aton gobyerno, no? Okay, may naga-monitor sa aton from Sir 946. Salamat gid ra sa pag-monitor, mama, no? Thank you gid. Last 8:57. Okay, ang oras naton medyo ginakulo-kulabos na kita. Mamulo pa na miyaw lang kita while naga-play kita sa aton sining ako na. Di naman takatakol gid isyo kay oras ta gamay na gid lang. Si Madam Mary Ann Malunes Orabe naga-monitor man. O Oribe, no? Good evening, Exxon Brian. Monitor lang kami niya. Lawayan girls niya. Nga gagapamunit ko, no? Pamunit boys. Sang Pahanukoy, bye-bye. Purti man yung titulo sa mga grupo nyo ba? Lawayan girls kag Pamunit boys. Si Imrose Ibanez Robles. Ay, do siya ni. Thank you, Action Brian. Ga-interview sa ako na. Nakayuhoman kami ni Tanan ba? Stay tuned lang kami niya. Japon sa Purok Paho, Barangay Felisa. Salamat, Madam. Robert Baez Araman.
Si Manong Kwan gali, si Manong nalipat ko sa pangalan basta banghod ni Kwan ni former councilor Alex Paglumutan or banghod sinong Nonoy Paglumutan. Naga-monitor sa Nima Tineo. Thank you so much sir sa pag-appreciate Si Nied Sem Ruiz naman niya. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami di always roadside. Ang Ayan Ruiz. Monitor Idol Yagid ka, Action Brian. Thank you. God bless, Action Brian. Halin sa kay Jen Morales. Salamat, Gid. Walang pag-asa natin, ikaw at ako, babangon tayo. Sama-sama lahat ay susulong, basta tayo'y magtutulong-tulong. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Manalangin, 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 matatapos din ang dilim. Manalangin, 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 matatapos din ang dilim. Lahat ay may magagawa, magbigay, magpaubaya, palitan ng alitan ng pag-unawa. Malay mo bukas makalawa, ang hirap ay sama-sama natin kinaya. Paano kung tayo'y magkaisa sa panahong kailangan ng isa't isa? Hanggat may nakikinig sa panalangin, di mawawala ang pag-asa natin. Ikaw at ako, babangon tayo, sama-sama lahat ay susulong, basta tayo'y magtutulong-tulong. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Manalangin. Wala kita sa higaw pang oras sa aton sa nga pagpangalagad. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager sununa magmanwa, sa technical side with Action Nelmar Madera and Sir Elray Dotilios. Ato man sining kaupod sa mga gabi, back up nato ng Action On Defensor and the News Center. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatihan ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line, maghilibati tabuas sa abaman gihapon nga oras kag istasyon. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod,